YRI 774 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras sa Pilipinas, alas 10:15. Ambulansya San Kaninan, emergency hotline San Bunulgan. Operator. Searchlight sa kadulong rescue group sa tiyon san pagkakinanglanon. Mata kadulungan san kagamuan. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Taliwat, may gabi na sa inyo, Taran. May gabi sa bilog ng Western Visayas. May gabi sa ato ng makauturan sa 180 ka mga barangay. Siningaton na syudad. Sa pito, Taran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, sa nga Lapus, Lapas, Haro, Mandaruyo, Mulo, Arevalo, City proper. Kahit sa tuman, Taran ka mga tagparamati sa 42 ka mga Banwa. Kahit isa ka component city sa bilog ng probinsya sang Iloilo. Kahit sa mga kaipiman ng mga kaprobinsyahanan, Siningaton, Pinalanggang, probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Capizaclan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormo, Caga, Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo taran magkasama, good evening. Kag-welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa para tuntunan. RMN Patrol 774. Sa kinandar magkasama diri sa aton nga pagpangalagad. Diwat kita nga magatalakay isang pila ka madalag ko nga mga issues. Mga top stories of the day. Sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingason nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subo nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangi-incaupon man aton karon ang report na kay impormasyon na gikan sa aton nga mga RMN patrol reporters. May kangtanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinanar ko naman ang inyo kasama, Radyo Man John Alujado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kasama. Today is Wednesday, August 19, 2020. Kamusta na kamuda? Medyo kada gabi na nag-kwano daw nag- ulan-ulan ang tiyempo na ito na Radyo Man Joe, no? Kada gulo-gabi, gina. Pero sige lang, ang importante, mas kinanglanon, taman nga mag ang ulan-ulan magkasama para sa ato, sini nga pananom. Labi na git kay tig taranom subong. Ato subong nga mga pinananom ni paray mga kasama, kinanglanon man nga ma suplayan sang tubig para nga magdasig magtambok. Kay Agosto kita subo. Patrol 774. Tig bulan sang September may kasama tigarani na ni. So pwede na ta makakwan. Nagkadawa-dawa sa ato sini nga uba kay manti medyo hindi kita masyado magkatrabaho masyado sa mga paktoryahan, sa mga mall kag sa mga establishmento komersyal Radyo Man Joe. So, ang paliwan santa subo nga binyo ko na nung manami. Paliwan santa sini uma sa Gihapon. Patrol 774. So, mas diri naton ma-appreciate mga kasama nga kinahanglano naton ang uma sa Gihapon. Actually, sa pagkamatuod lang, no? Mga kasama, mas ambunan siya kita sa ato sini nga pagpangabuhi. Kung sigiho naton ang ato sini nga mga pagpanguma. Kung suplayan naton sa maayong nga supply ang ato sini nga pagpanguma. Kaga saguro na to na nga to sining mga mangungumasang maayad-ayad gawa Radyo Man Joe, di ba? Patrol 774. Kaya ang pinaka number one nga source sa nga to sining income diri sa aton sa Pilipinas. Amugid ang pagpanguma Radyo Man Joe. Kaya nga to subong yang mga kadutaan diri sa pilog nga Pilipinas. Ang duta na to diri may kasama ya ihamak na sa kanami kag sa ambunan siya sang abono para nga madasig magtubo ang mga pananom ta. Di ba, Jo? Makon mo akaon kasantol, tunlon mo liso, Radyo Man Jo. Tapos pulupong ko kato sa pungpung. Pagka after 4 days siya, balikan mo to. Gatubo ng santol mo.
Patrol 774. Hey, Blayo. So, Dre, naton, ma-appreciate, may kasama ang ginatawag naton nga pagpanguma. So, kay bangod nga subong, hindi ka man masyado maka-income dito do sa mga establishmento commercial kay sarado man ang iban. Kung nagabukas, gidmanti, mga tag-50% ang tao nga nagakadto bangod kay tinahadlok man sa coronavirus. Yang manami magkasama nga mapuli kita sa umaka magpuro pananom tanom at least bisan way kita kwarta radyo manjo may ara kita nga bulubog noton nga para nga kaon kaunon ta kinakin ang lanon nga magbakal hindi bila jo te diri naton ina ma-appreciate magkasama ginatawag naton nga pagpanguma. Patrol 774. Oras na ito, may kasama na kalabor kita sa 21 minutos na kaligat sa alas 11. Sa ato sila nga pagpangalagad, kamusta na kamuda, ayos lang. Grabe nga coronavirus, so naway gaunta ito. Saan ang pwede matapos ng coronavirus, gani man? Patrol 774. Hindi ako na yung madaway untat ni, paano abi mauntat ni kay, damo, manabi sila wayon. Ginapauntat ni paano ito ni mauntat magkasama kay Damo gapon sa lawayon inang wala bala nagapaminsar sang mangin outcome wala nagapaminsar sang mangin resulta kun sa matabo kun palangitan nga magpasaway bala kay sa sang nagbigad pala nga daan sang una pala nga chimpo sang gin himo naton ini radyo man na jo ang pagpangandam ng daan kag preparasyon para kontra sa coronavirus. Why gid magpati ang aton nga makauturan na bimo? Sige man gyapon, hala. Ginambalang gini maglagaw, lagaw man gyapon. Dugangan pa isang gobyerno, tanga bulay ugman. Dumduban nyo, nga ginhambal, tanga gobyerno, ta bulay ugman. Nagtawa bala radyo man jo? Na nagtag kita sang social amelioration program ang trabaho kung tani sinisang ato sininga local government unit during the time nga ang ining social amelioration program ipanagtag sang mga barangay official sa ilang atagsa ka mga residente sa mga balay dapat ipang balay-balay nila ni Radyo Manjo hindi ba? Pero bangon sang pamulitika bangon nagiintahan sang pamulitika sang mga barangay kapitan sang ilang mga LGU anong natabo wala ma-materialize kag wala matuman sang insakto ang pagpanagtag bangod kay ginapili ang mga supporters kinanglan ang mga supporters among unahon tapos second option lang ang mga hindi supporters nga mga pigado nga mga beneficiaryo ang natabo man kasama wala matigayon kag wala ini mapanagtag sa insakto kabandanan nga ginhimo para nga hindi mamultahan para nga hindi mapasakpasakan kasong gobyerno ta nagpanawag na magtipon-tipon dumduman nyo tagtaganay social amelioration program ya gagurtok tao sa plaza gagurtok tao sa gym mahambal kita nga wala sang coronavirus nga sungamot nga chimpo paano na hindi mahambal paano kita makahambal nga wala kay during that time radyo man juga atake ang coronavirus pero ang dira ang aton sini may kasama nga Iloilo fishing port radyo man jo di hamak nga grabe nagaling translate tagatang transmitil ang transmitan sang kwan sang coronavirus o sang virus dira sa may merkado publiko sang o sa may fishing port complex de te ang mga mangingisda kay banto naka-avail banto radyo manjo sang ginatawag nga social amelioration program anong natabo abaw te amo na to siguro ingala kita nga may ara nga mga nagkala may virus na actually sang permiro daw okay lang mambal kita nga tiway man virus ha. Ano ay virus kay Radyo Manjo kay wala sang ginatawag naton nga inang ginhimo nga swab test during the time Radyo Manjo dutay pala nga aton sining test kit kung sino lang tong pwede nga i-test kit kalabanan sa tong agin test kit ang aton sining mga repatriates kag sang ulihi lang ganing mga LSI
Pero sa nga mo sa tuga chimpo, kung may test kit na, laban-laban timprano pa, naglupok ng portek damo nga, coronavirus, drisatons, bilog ni Iloilo. Ang iban gani siguro asymptomatic ba si nag-alayo naman lang to nga nalabayan na sang virus? Di ba na diyo? Basing iban sad to, nakatilaw na sang virus, galing mga asymptomatic lang, ako to ko na nga nag-alayo lang niya sila nga daan nga wala na makatilaw sa test. Hindi ba lang po, hindi man nga matabo, Radyo Manjo? Naamo na sang tungo sa kandungol ta. Wala labot siya nga dungol na ta, nagbinulay og pang gobyerno ta. Sang social amelioration program nga tong sap-sap nga to. Patrol 774. Aras na to mga kasama na kalabor kita sa 26 minutos na kaligat sa alas 10. Kaya sa ato sila nga pagpangalaga, dili na kita karoon sa aton nga mga headlines. RMS Headlines. Sa aton nga mga headlines mga kasama, sa Balita Nasyonal Pilipinas, Radyo Manjo, ang Pilipinas naglabot na sa 173,774 kabilog ang total nga kaso sa coronavirus. Sa 173,774 kabilog mga kasama, ang bago nga nagdugang mga 4,650 gid subong lang ng adlaw. No? Ang total nga napatay nga nagdugang mga kasama, ang total nga nagkalamatay naglabot na sa 2,419. Ang mga naka-recover 52,300 ay hindi. Dali lang ha, sa lao. Ang bago nga napatay magkasama, no? Ang bago nga napatay, 111 kabilog. Ang napatay subong gilaman nga adlaw, oh? Pangkabilugan sa Pilipinas, 111 kabilog. Ang kabilugan nga nagkalamatay, naglabot na sa 2,795, gali, no? 2,795. Ang total nga mga naka-recover mga kasama, nakalabot na sa 113,481. Ayaw kayo na dako-dako gawang nakarecover, no? 173,000 ang pagkabilugan ang nakarecover, 113,000. Mga kasama, kag ang total nga active cases subong sa bilog na Pilipinas, nagalabot na makasama sa 57,498. Dire lang na sa aton sa Pilipinas makasama. 774. Di na tapo pahilabot sa ibang tong mga lugar kay kun hilabtan ta pag ibang mga lugar to di ha makapurti makalagko matong ibang nagapanguna subong among US Japan no number 1 ang US may kasama ang China may kasama nga da naghalin ang kwan dira naghalin ang kaso sang coronavirus sa China. Ang China yung may kasama yahay why nakita ang China sa kwan sa inang talian ang China may kasama nagpundo ang ila sininga kaso sa 84,888 amon isang kagang ilang patay yung may kasama sa gihapon nagapabilin sa 4,634 lang. Ang mga kaso nga nagdugang sila pwede ka gamay-gamay. Gadugang sila tag 17 kabilog. Ang ato niya gaginatos na ang China yayahay. May gapabilin pag ang mga nagadugang na mga kaso pero mga tag 17 kabilog. Ang ilang total nga naka-recover mga kasama 79,685 na ya. Sa malipot nga sigila nun sa 84,888 ang active cases nila, binyo kung pila na lang, 569 na lang yung bilog. Sa China na ha? Patrol 774. Oh, de. May gamay na tila bilin niya, oh. Amoryonis. Ang active cases nila yung may kasama, yahay, 569 na lang kabilog. Ang sa aton niya, oh. O, dako-dako po. Mga kasama, oh, dili na nato makita ni, nga,
abot silingon ng China ni may posibilidad yara juman na yon ang China siguro may ara na nga bulong nga ila nga naguntat ng kaso si ila may nag transfer ang gumay gamay gamay na lang pagkatapos ang mga nakarecover siya nakunako na yun gamay lang bilin makon mo subra na lang yung 500 ang nabili nilang active cases. Patrol 774. Sa maripot nga sugilanon, may posibilidad ini Radyo Manjo nga ang China yag iposipos lang basi kumiyara na sila nga daan to nga bulong blayahan. Ya, preparahin nyo ng daan bulong kay paglaptay sinisang ramag ya. Kita aton niya din naghalin sa aton. Kita man di ang maayo una. Patrol 774. Sa ukon, basi kung may posibilidad nga wala lang gid nila Radyo Manjo ginahatag naman nakaginahatag informasyon kag ginatali kung sino pa gina mga nagkalabiktima to sila kasi kung ginagamay-gamay na lang nila Patrol 774. Oras na to mga kasama nakalabor kita sa 30 minutos na kaligan sa alas 10 sa aton karon duga nga mga balita kasi ato karon nga mga headlines headlines. Mr. Edgardo Galon ginathag nga wala pa niyagin baton bilang abogado si attorney inang Diasis. Hindi gani galiya si attorney Vicente Itik Diasis ang nagkontak siya kundi ang nagkontak siya ang bata si attorney Vicente Pascal Espinosa inang Diasis ada mo niyang nagkwan nagkontak kali siya yang kwan ba lang ang presidente sang una subong lain nagali sa ato sila nga pagkuha sa informasyon nga daw ang presidente na kung sumaga bago sa kinatawag na ton nga IBP o kon ining Integrated Bar of the Philippines Guimaras Chapter amo may kasama si attorney Hongko daw bata kuno ni kwan ni ining fiscal Hongko bla dumdumanyo prosecutor Hongko ada mo kununing IBP president na subong sa may probinsya sa Guimaras chapter sa IBP di si attorney Pascal Pascal Diasis ada mo kunong nagkontak ni sa kay Mr. Edgardo Galon pero tiwaya pa manggali ni mabaton galing kay siyang time na to siyang pag-interview sa iya mga kasama ni Kwan ni Rafi Tulpo nga waya ni pag-ihambal kay dapat siya ni pagpamangkot bla sa iya tani bla ni Rafi Tulpo nga sinong abogado mo kung nagambal sabi nga wala pa kay wala pa ginman kay waya pa manggali siya sang may nabaton ng abogado kay nagtawag pa manangali siya to siya to ni Pascal Diasis. Huwag ay pamamahambal nga huo. Hindi nga ginambal yan ito nga si attorney Diasis, iya abogado. Di ko ni nakakita kalusot yan si Juan, si Vice Governor John Edward Gando. Nakakita lusot yan malakamuti abogado ni Sagadaan. Maalam nga nang tao ni si Vice Governor Gando. Mga pulupigado ka lang sin eh. Malaban lukso niya kasi niya. Mga mahina-hina ka lang ni makakita lang ni Sanitib. Ya tapos kagit. Mga kasama kung ginhambal guro sang pag-interview sa iya ni Rafi Tulpo kung ginhambal yan lang abi nga wala pa ko abogado di ko ni base kung nakahambal pa si Rafi Tulpo nga nakahambal pa sa siguro nga ganun ba sige gusto mo bigyan kita ng abogado o hindi bala Radyo Man na kaya na nga yun nagidman lang kamo bulig dito nagpa-interview nagidman lang kamo dito sa kay Rafi Tulpo di si Rafi Tulpo damo koneksyon hindi manigar may kasama nga ti simpre aras sa national media damo ni saya koneksyon sa Manila to kag wala labot sina ti damo man sa ganaan sa mga supporters damo man sa mga sang mga subscribers sa iya nga YouTube hindi blara juman na jo so damo ni saya koneksyon di kung namo na malang galito nga nagkapangayo na malang bulit to si Rafi Tulpo ano abi ko kung why kung pagpamangkot na why abogado ang kung sino abogado kung inambal mo nga wala laban base probaydan ka pa abogado ni Rafi Tulpo kundi at least kundi Radyo Manjo kundi at least pasalamat kita kay hindi lang kay kita ang nagabulig sa kay Mr. Edgardo Galo kundi pati si Rafi Tulpo na makabulig na
kundi at least kundi hindi mabug at nga to sining pag kuan nga pagbulig medyo mamulumag ang kay may katuwang kita radyo man na jo oh tigaling kay naka nakabungat si kuan mong si Mr. Galon mo ngang yang bugado kuno si attorney di assist nilang tawa ko ni nakakita man to lusot to si Vice Governor John Edward Gando marunggis nga dani. O, pagkita lusot, sila nga rin na, makachamba na ko sini. O, di kakita sang lusot, di ko ni tapos, gil. Pero may kasama at least, ha? Mr. Eduardo Galo, Edgardo Galo, don't you worry. Kay ko na fail ikaw sa imo, sila nga pagpangayo buli ito sa Mr. Rafi Tolpo. Di ka magkabalaka, kaya hari pagkabigapon. Di kaya namon pagbayaan, na, ha? Kaya nagapati kita, kaya ikaw nagasugid sa kabaturan. Nagapati kita mga kasama, nagapati kita dire. Mr. Edgardo Galo, nang imo ginasugid tuod ni. Kag nagapati kita nga hindi ka man basta bakta nga mag-inkwento ka magmato sini sa bisig gobernador nga ini. Kun wala ikaw masakit. Kun wala ikaw makasigo. Kay kun sa kita nagapati nga amo ini ang imo kapasidad magsagi kay imo imo istorya kontra sa bisig gobernador man. Sa anong nga rason? Kay ano? Nga aga intra ka na pamulitika sa probinsya sang Guimaras. Pareho sa to sang gin puha nga diskarte kagin gin alibay ni Vice Governor John Edward Gando nga gin politika nyo siya. Amo na rason kung nga nga gusto mga gubon siya bilang isa ka politiko bilang bisig gobernador bangod kay nagapamulitika ka mo. Bangod kay si Attorney Diasis among imo nga abogado kontra sa nagligad nga eleksyon bilang bisig gobernador sa probinsya sang Guimaras. Amo na? Sa bagay ko aton lang tawon kung nag-offer sang iya nga serbisyo si Mr. or si Attorney Diasis. Kung nag-offer sa sang iya nga inang sang iya nga serbisyo sa imo, no? Mga kasama, paano inamaintrahan sang pamulitika? Nga ano? Ginplano. Ano ti base kun? Bochi ringon nga si Vice Governor John Edward Gando mismo amo ang nagplano sini sa Kai Kwan para nga mag pamulitika na ka mag-inkwentrohan na sa politika ka muda. Kay antes mag-offer si Attorney di assist ang iya nga serbisyo sa kay Mr. Galon. Tapos na yan natabo na yung insidente. Natabo na ang pagkastigo, ang pagtapungol ni Vice Governor John Edward Gando sa kay Mr. Edgardo Galon. Sa malipot na sugilanon, kung nag-offer gidman siya sa iya nga serbisyo kag gusto intahan pamulitika ni Attorney Diasis ang ining kaso nga ini ni Galon, mismo si Vice Governor John Edward Gando amo ang nag-create sa senaryo para nga birahon ang iya kaugalingon para sa pamulitika. Kay antes matabo ang insidente, mga kasama, daway ba ni Drea si dawala man niya makakita kagway na niya makita yung presensya ni Attorney Diasis, hindi ba? Nag-offer lang niya sang iya nga serbisyo si Attorney Itik di or si Attorney Diasis si Pascal. Mga kasama, sang nakita yan nga nagapangayo buli kag nagapanawagan si Mr. Edgardo Galon. Bangod kay natapos na yan pagsumbag. Tapos na yan pagpangastigo. Kaling kay ti amo na gani hambalta sa inyo mga kasama, amo na ya ang hambal naton sa inyo nga laban-laban maintrahan gid ni sang isyu naman kag laban-laban mapangitan iniya nga maalibay ang pamulitika sini dire kun may magsakay sa kaso ni Mr. Edgardo Galon. Pero hindi magkabalaka Mr. Edgardo Galon kay kun na fail kagidman sa imo nga reklamo nito sa kay Rafi Tolpo. Now, diriya sa RMN, ka
Dami yan na kay balo. Kung anong matutuod ka kon, sino nagasugi sa matuod rin? Bisan ano pangawakal rin ni Vice Governor John Edward Gando nga nagahambal nga wala sa may natabo, mga kasama. Ah, may ari diri ho. Isa ka pilantropo, mga kasama. Ini saya wala ni saya nagaintra pamulitika, Radyo Mandyo. Wala nagaintra pamulitika sa probinsya Sanggimaras. Kag ini siya, Radyo Mandyo, hindi ni saya politiko. Kag wala ni saya nagaistar sa Gimaras. Kay naluoy siya sa kay Mr. Edgardo Galon. Kay ang ginapangita na ito, Radyo Mandyo, hindi ba na ebidensya? May ari diri nga nag-offer, Radyo Mandyo, hindi talang masugid pero isa ini ka pilantropo. Yung botsilingon may kulukwarta ni Radyo Mandyo eh. Pero hindi siya taga Gimaras. Wala sa gainta pamulitika sa Gimaras, number one. Kay kag number one, hindi siya taga Gimaras. Huh? Number two, wala man sa gainta pamulitika sa Gimaras kay matindi siya ni taga Gimaras. Huh? Pero nag-message sa sakon. Sakon sini nga inang messenger na Radyo Mandyo. Nga ang hambalya sini nga, pwede ko na ka-offer sini nga Radyo Mandyo. Hindi ko nga nung ma-offer mo parte sa DNA. Sini nga parte bala sini nga sa kaso ni Tatay Edgardo Galon Black. Sini nga kay naluoy ko siya, nga tulu-luha ko ni Subo mo. Bangot sini nagwa na tabo. Pero sini siya nagwa nga sa sitwasyon niya daw nagbaliskan pang natabo daw nagbaliskan pa yato sa kay Rafi Tulpo, nagbaliskan pa to yan nga si nga daw si kuhan pa daw si Vice Governor John Edward Gando pang nabiktima naging politika siya ya tinaluoy ko siya sa kay Mr. Gando Galon siling ko te ano tong hambal anong ginao gusto mo nga i-offer siling nga pwede ma-offer ako siling nga mahatag ako sila nga sang premium nga cash sila nga sa konsin o nga mga taga Gimaras dira nga nakakuha sang video kag nakakuha sang ebidensya sang matabo ang pagtapungol ni Vice Governor John Edward Gando sa kay Mr. Edgardo Galon. Base kung may ara nga mga nakakuha sang video, may ara nga nakakuha sang record kag naka-record naka-video kon may mga ara dira nga mga tao sa palibot nga may mga CCTV camera nga likom nga ginatago lang anay bangod may kasama sang ginhimo sang pulis sa probinsya sang Gimaras most especially sa may Banwa sang Jordan sang ginhimo sang hipe mga kasama sang Banwa sang Jordan nga si pulis Captain Kenneth Bermijo ngang iya siniginhambal mga kasama nga ang CCTV camera nga nagatutok dira sa among lugar sa maglunta ng insidente guba ang CCTV camera so inang CCTV camera hindi ka mo magsalig dira sa CCTV camera gatutok dira sa Jordan Ward kay kabalo ka mo mga kasama ang CCTV camera nga ina ginbutang ina dira sang munisipalidad sang Jordan ha? Kag sang natungdan no? Nga munisipalidad para himuon lang Radyo Mandyo nga dekorasyon dekorasyon lang nasa galina ang CCTV camera nga ara dira nakatutok sa Jordan Ward mga kasama hindi na siya for recording purposes hindi na siya mga kasama para nga mag-record ang purpose. Ang iya sina nga purpose para dekorasyon. Para ipakita nga daw kuno abi may CCTV camera man da. Gali sa pagkamatuod, guba na ang ila nga CCTV recording. Ang ila sini nga CCTV monitor. Mga kasama, ang record nila wala. Hambal kagsuno sa kay Police Captain mga kasama Kenneth Bermijo so amo na kung naana nagbaliskan kay wala ebidensya mga kasama kundi tumumpila karon
mga kasama, ti hindi man na korte, kag hindi man na judge si Kwana. Si Rafi Tulpo. Anyway, no? Kung nagbaliskan, ina, toya sa programa lang na yan ni Rafi Tulpo. Biriya sa programa sa nga RMN, huwag nga po magbaliskada. Kag sigurado na ton sa inyo, kag sigurado na, siguraduhon ko sa inyo, nga bisan ano pa nga pabaliskan, kag pabaliskan ni Mr. kag ni Vice Governor John Edward Gando, hindi mo kami yung mapapapati din. Hindi mo kami yung mapapati. Ngayon ang gapos-pos ka pa sa Facebook na ang kamaturan nagamat-amat na sugod para nga mabalaan kung anong matuod-tuod ka kung anong kamaturan. Kamaturan sa kabutigon mo eh. Patrol 774. Hindi patula ka, binakol. Pariyo lang ka mga duwa ni Kenneth Bermiok ng Pinang. Bunggo ko karoon ng pinangbunggo ta ka mga duwa karoon ay. O po sila yung bunggo, ontay nyo mga utok kay puro ta naman ka mga maalam eh. O di ba na radyo man na Diyo? Bunggo ang inyong mga abilidad. O kay puro kamutanan mga mayad, kag puro kamutanan mga mayad magdiskarte, kag mga mayad magpagwa ka magpalusok sa istorya. Patrol 774. O? Eh? So mga kasama, may nag-offer diyo. Hindi ko lang paghihambal kaya hindi ko lang pa ipanayag. Basta ang hambal ya, sila ya John, kung may magpadala dira sa inyo sa RMN, sang video footage, kung may naka-video, or may magpanindugan na mag-witness para sa kay Mr. Edgardo Galon nga makahatag sang ebidensya kag mag-witness pabor sa kay Edgardo Garon kung ano ang ilagi nga nakita kag kung anong matutuod nga nakita nila sang magluntad ining insidente bangod kay sa public place na tabo. Kumo kay sa public place na tabo, ano mga kasama, hindi pwede na wala sang may nakakita. Hindi pwede nga wala sang may naka sang may nakakuha sang video. Kung wala gid man sang may nakakuha sang video, hindi pwede nga wala sang may nakakita. So ining mga nakakita nga ini, secure kamo sang inyo mga kasama nga affidavit nga ginsumpaan nyo nga nagapamatuod nga nakita ninyo ini tanan-tanan para mag-witness para sa kay Mr. Edgardo Galon ay para nga mahatagan naton sa hostisya mga kasama ining natabo sa kay Edgardo Galon. Ang guyaya mga kasama, nagtulo ang dugo, naghabok ang iaguya, nagparakit ang lawas bangod sa agi sang inumol ni Vice Governor John Edward Gando kag sang sipa mga kasama, kag sang tapungol ni Vice Governor John Edward Gando kag sang iya nga mga bodyguard. Kinahanglan nga matagan hostisya. Mahambal ka mo nga ti, why gid man ma-disgrace, why gid man mag-ano, gid kag why man ma-inutel si Mr. Edgardo Galon. Mga kasama, hulaton ta pa nga ma-inutel siya, hulaton ta pa nga may mapatay siya, sansa hindi naton ini, dapat paghatagan sang pagtamot, para nga masugpo ining ginago nga obra sa mga opisyal sa probinsya sang Guimaras, ining pagwaslik poder sang mga poderoso nga mga opisyal sa probinsya sang Guimaras. Gasalig sila bangon kay pati illegal drugs ila. Gasalig sila kay tanan nga may negosyo ila. Hasta infrastructure project mga kasama dira sa may probinsya sang Guimaras kontrolado nila. Ila ang mga kontraktor, ila ang mga tanan. Hasta illegal drugs, hasta illegal gambling, tanan-tanan daw halos hasta illegal quarrying da. Ila ni tanan-tanan dira. Uling lang hindi nila maintrahan mo. Hasta illegal laging ganit. Rapa sila ganit ka palusok pa na na. Tanan-tanan magkasama, ara na na subok. Suga sa lig, bangon kay ang tanang kwarta, masala nila nga makasulod sa ilang bulsa sang tanan-tanan nila nga mga grupo. Distingin nyo o si isa ang bilog na probinsya sang Guimaras sa tanan-tanan nga mga kagrupo ni Rama Nava. Kag
ni Vice Governor John Edward Gando. O si saan yung ilang mga grupo, bra kay tanan sila puro manggarano. Sa'y una mga anumalang na sila dira, pero subong puro na mga manggarano. Naan nga mga manggarano sila tanan-tanan. Bangod may kasama kay ang ila na tanan-tanan kutob siyang kwarta nga nagasulod dira sa probinsya sa Gibaras. Ginasala nila sa ila mismo mga kamot nag-aagi nga grupo. Amo na kung naan nga ginapulo partida nila para makasama nga everybody happy. Tapos, okay malang natani kung mag-amo na. Pero hindi lang ka mo mapasubra kawaslik po der. Nga iultimo nga tao kasiguhon nyo kumukay. Ini nga mga tao nga ini. Hindi makasalang ka ini makabato sa inyo tungod kay mga poderoso kamot. Amo ining gusto naton nga sugpuon mga kasama. Ah? Oh? Isipan nyo bala? Ayo? May ara gani nga manugbarigya ka kanindar sa may provincial capital Radyo Mandyo? Ah? Oh? May manugbarigya sa ka kanindar sa provincial capital nga babae nga nagabarigya sa mga kakanin sang pagsulod may kasama sang manugbarigya sa kakanin. Hambal mga kasama sang manugbaligya sang kakanin nabi nyo kung ano silinga ay hala silinga ang opisina silinga ni Vice niya ang ganda oh silinga ang ganda ng opisina ni Vice ganda pati ang Vice Governor John Edward Gando tinampa yung tingula nga babae nga manugbaligya sang kwan nga manugbaligya sang kakanin Patrol 774 oh mga kasama, ano na siya? Sige-sige nga paggamit sang waslik puder. Sige-sige nga paggamit sang puder, kag ang laing pa kay waslik puder. Ditugtong sa katugtuban, magapabilin nga amo na. So ini may kasama na expose ka nagreklamo ini si Mr. Ricardo Galo. Nagpablatter sa pulis, Radyo Mandyo, subong may kasama, oh, kinitinguhaan na to nini. Dapat supposedly kamo nga mga taga-probinsya sang Guimaras dira. Ako hindi gani ko taga-Guimaras. Galing kay obligasyon ko ni. Ang ako obligasyon mga kasama. Nagkinahanglanon nga sugpoon tining tutog sa mga tunto sa gobyerno nga ini. Oh? Kilabi lagi sa mga nagawaslik sang poder. Abibuligin nyo kami sa mga taga-probinsya sang Guimaras na inyo na ni. Sagi ka mo kahadlok-hadlok man. Oh, may ara nga mga nagambal nga dyan, nahadlok man na sila kay base kung pati pamilya nila kung trahon. Base pati pamilya nila dumtan. Patrol 774. Oh, tinga sila, way niya pamilya. Oh. Simpla Radyo Mandyo. Oh, sige lang kay sunod nga adlaw. Ihatag ko sa inyo ang nami-nami nga mensahe nga pulong sa Ginoo para madula hadlok nyo. Pinagid ang kadlok nyo gabasi pati pamilya nyo no? Madalahig Patrol 774 natingala ka mga during the time nagaisahan nun kita nagapangampanya kontra sa illegal nga droga hindi ba? Why man ko wa, may mga upod ko sa istasyon ko during the time ti mga upod ko man eh pero ang ato sila nga pagwaso sino ginang naghimo sila sino nagpagamot sila ka nag frontal hindi ba kita man oh, kitang frontliner sinisang nagbigad nga pangampanya ta kontra sa illegal nga droga. Ang kontrata mga illegalista may kasama, mga sindikato ni hamak. Minilyon ti ang kwarta nila nga gin fundraising. Ginamot-amuta nila to fundraising nila para nga sa ulo ko sang una nga gin patong sa ulo ko. Kita nyo naglampot ya sa 5 ka milyon ang ulo ko mo. Para ginama nga makuha ako, para lang mapatay ako, para madula kang mag-muntat ang sungad ko sa pag-expose party sa illegal drugs. Ginamot-amutan to yas ang bilog nga Region 6. Bilog nga Western Visayas, Radyo Mandyo. Nga mga sindikato sa illegal nga droga. Nag-meeting sila during the time antes ako sa kaon dito sa estasyon nga natrabahoan ko. Nag-meeting to sila tanan-tanan. Ang topic sa ila sila nga pag-meeting may kasama. Number one may kasama. Kung paano patyon si Jun Capulot. Tinag-fundraising sila sa ila sila nga funding para nga ibayad sa mga tumbador. Ibayad sa mga manugpatay. Para nga patyon kita. Amo na rason ko na sa una. Mga kasama, bisan sinulang daw hamos, daw halos. Damo-damo sa una nga gusto ka makita kita, gusto nga makilala ng itsura ta.
May ginhire pa gani silang na taga Mindanao nga mahaboy lang yasang kag mahaboy lang yasang granada sa atong sa istasyon. May ginhire pa gani silang nga isa ka mas mayo radyo manjo maghimo sang bomba blani nga butangan bomba dapat suposiling istasyon during the time sang amo sa tunga chimpo radyo manjo. Oh, di anong natabo nga angaway kita mahadlok kag naway kita mahadlok kay may pamilya man kita bangod may kasama nga amo ini ang minsahi nga ihatag ko sa inyo para nga magbakod ang buot nyo sa mga taga-probinsya sang Guimaras dira. Oh, palihog kung pwede. Oh, intrahin nyo ni amo na ni ang kimpo nga dapat sugpuon nyo ang mga poderoso nga mga tao nga ara dira sa probinsya sang Guimaras. Oh, puno abi nagabulig sila sa inyo, bulig-buligan kamo, monimoto, pero lang tawabla, ang ila mga kasama, nga panimalay kang ilang nga pamilya, puro tanan mga manggaranon. Ano ang ginahimo nila dira? Niluyag nyo nga ipahibalo ko sa inyo, parambalaan nyo. Ario, hatagan kamo da project, mga dalan da, mga simintado ng mga dalan, pero galitik-litik man dayon, di malabutan din sa katuig, duwa katuig. Ang kontraktor dira, ah, mga taga Guimaras, ang kontraktor dira nga nagapangontrata sang tanan-tanan nga mga infrastructure projects sa probinsya sang Guimaras, hold ina sang inyo nga gobernador, sang inyo nga congressman, sang inyo nga vice-gobernador, labi kaglabaw sa tanan ang political kingmaker dira nga wala sang liwan. Ah, ang ginlawag ni President Duterte nga drug protector nga si Dr. Ramanaba. Siya sina ang nagahold siyang tanan-tanan. Ang kutob sa mga infrastructure projects, mga kasama, mga dalan, tanan nga klase sa mga projects dira, ah, iya ina-hold ni Ramanaba. Kutob sa mga kwarta nga nagasulod dira, no? Pagusto sila dira. Ang importante nga ang ilang nga mga kontraktor sila ang nagauyag. Ang tanan-tanan nga project ila tanan-tanan. So sa 20% pa lang naan nga SOP ila na wala labot sinaganan siyaan panila ang mga proyekto dra amo nang rason kung nga nga why pagani kahuman-human ang ibang nga mga dalan dagalilitik na bangon sa mga substandard ng mga ginapanghimo ng mga dalan dira. Bangon kayong kwarta, ginaraket sa mga politiko dira. Sabi na sang hari-hari nyo na. Ah? Ang ginlawag bala ni President Duterte nga drug protector? Ako na ginahambal ko sa inyo, kayang-kaya yagani magproteksyon sa illegal drugs? Nga kung sa bagay, politiko sa makaguba sa iya political career, doktor pa siya? Kayang-kaya yagani magprotektor sa illegal drugs? Lalo pagin kung na ano pag yan, kayang-kaya yung gani mag-racket sa illegal drugs? Di pala radyo manjo? Kayang-kaya yung gani mag-racket sa illegal drugs? Na ano pag yan nga, hindi sa mag-racket sa mga infrastructure projects na? O hindi bla? Sa mga punano ng mga proyekto na? Number two mga kasama, magpahimo sila sa mga dalan dira infrastructure projects, kinahanglano naton ang mga balas kag bato sa manipot nga suyranon quarrying ang tanan-tanan nga quarry operations dira sa may probinsya sang Guimaras. Ila managapon grupo na sila managapon na da ang nagapuri ang nagaproject. Ila managapon tanan sila managapon na naganegosyo sa manipot nga suyranon kwarta sang gobyerno. Oh, mga kasama, amo nang ila nga ginahampang dira sa inyo pagkatapos pag-abot sa eleksyon panghampakon kamo kwarta para nga butuhon nyo sila pagkatapos mga kasama intuon kamo tanan-tanan. Patrol 774. Ah? So amo na kapuniroso kag amo na ang ginahimo kay man nga isla kamo na. Ah? Why sang radio station da? Ah? Amo na kun nga nga hindi masyado matalupangdan kamo da makapagusto sila da. Galing subong ari naglulusot na. Kapangita malang kita litib sinidrip.
Di karon kaya rin gumawa ng litib mga kasama nga may nagreklamo na gid. Actually, damu-damu na nadasang mga ginpanghimo nga nagahililipos lang. Damu sa mga nagaluluntad ra sa inyo si Gimaras nga nagahililipos huwag gareklamo kay nahadlok bangod kay bilog mga kasama nga probinsya sa Iloilo, hold sang tanan-tanan, sang pangkabilugan, hold pangkabilugan makasama sang ginlawag ni President Rodrigo Duterte nga drug protector nga si Dr. Ramanaba. Di bla mo na, siyang gahold na sinyo tanan, so hadlok ka mo. Kay nga, kung sa ambot na tingala, gani ko pati pulis na itong nagahiriripos na parahin mo no. Ano ka mo ginatagtagan magkamuda? Ano ka mo ginasiran ka mo ni Raman da? Bastante ka mo kay Raman? Oh, nga nga, hasta mga pusel yan na ginapangtagos, balayawan yung napangridana. Hasta mga damuda, mga, hasta mga, oh, hasta ang ilan ng mga pusel yung napangtagos sa mga balay nila, uway yung napangridana daw. Oh. Nahililipos ka muna, pahimunong ka muna. Anong grahe mo sa mga pulis na probinsya sa Gimaras? Hasta sa mga banwa-banwa na? Babayaan nyo lang na nga mag-angkon sang protect na mo pusel na si Rama na bakag ang iyang mga bodyguards na? Hasta mga bodyguard ni Vice Governor John Edward Gando na? Amo na ginakadlokan yung mga pumuluyo, kinadlok ka mo kay bangod na armados na? Hindi pa tulang marmas sa pinang pulpo ko na sa limpunduhan nila na. Patrol 774. Oh, ah? So mga kasama, may magro-reklamo lang, maokinanglan. Ang kwarta nga halin sa illegal drugs, kaga kwarta nga halin sa mga infrastructure projects na, kwarta sa pangkabilugan na. Mga kasama mo na ginagamit na yun. Ita nyo subong, gahulag, kwarta na subong. Bangot sa komentaryo, tangayin eh. Patrol 774. Gabi mong. So amo na dapat kamo nga mga taga-probinsya sang Gimaras nga hindi pa kamo magmuklat sa kamaturan nga hindi kamo magpanindugan agod nga magbato. Hindi na pwede nga tubtaw sa katubtuban, kontrolon kamo dra. Okay lang manatani kung ginakontrol kamo sang isa ka pamilya kag sang isa ka grupo dra. Okay man lang na. Way man yung problema kung kontrolon kamo da, basta importante bisan kontrol ya kamo tani, pero nami man tani ginahatag ya sa inyo bla. Inabalatani ang ginaproteksyonan man kamo tanan-tanan nga mga pumuluyo dira bla. Di bla mo man tani na. Pero nantawa bala. Sobra-sobra nga maslik poder, ultimo ahaw utility worker, tapungulon mo imo nga bisig gobernador ka na, abogado ka pa. Tungod na muhaw-muhaw ka sa poder mo, naghalalabok ulo mo, ano ka nga isang dulungdan kay Lipante? Patrol 774. Oh? Sobra-sobra nga pagwaslik sa poder. Mga kasama, natawa nyo ba na? Malagi na problema tani kung hold yung bilog na probinsya na nanuman labot na munda. Basta importante, ginapalangga nyo ang mga pumuluyo nyo. Ah, ang importante, ginasapupo yung tanan nyo ng mga pumuluyo. Kay mga leader kamo dira sang probinsya. Ah, tungod kay leader kamo sang probinsya, bisan magkontra para sa inyong tawo, kabigan nyo akamong amay, akamong iloy. Pariho bala sa mga amay kag iloy, gang bata, ya bisan ano katunto, ginapalangga ya mang yapon, ginasawa ya man, pero ginapalangga ya? O hindi bala? Ginabadlong ya, pero ginapalangga ya? Ano gid ang sala ni Mr. Edgardo Galon nga tapungulon mo gid? Kaya how ultimo utility worker, ikaw timo, vice governor ka na, abogado ka pa, poderoso ka pa, kay nagapasilong ka sa grupo ni Boss Morama Naba na ginhingadlan ni President Rodrigo Duterte nga drug protector. Patrol 774. Ha? Dapat kanitani sila marikaw-likaw ka muna, abogado ka pa ngayon ipatula ka. Pala mo naging nga drug protector ang imo nga amo na. Upon-upon ka ba yapon? Patrol 774. Ha? Yunis tingarap mo. Sagi ka pa!
sumong? May na niya pa, bugado. Ka magpasikat na bugado, kay kay pilakad daw, mapatay ka man gapon. Pariyo man sa amon, di bala radyo man na dyo. At least kami amon, yan amon ginahimo, dre. Para sa kabaturan, tanan-tanan. Bisan magkalamatay kami, at least may ligasiya kami. Ang imo, yamon yun, is ni gapon. Kabata pa si mo, bugado, naku, patani, puturo mo. Ano bang puturo mo na kay bangon sa imo, sininga paghabok sa ulo mo? Nagwala slick puder ka na, ultimo may kasama nga ahaw-ahaw na ginlaman na utility worker, tapong ulon mo. Huwag kumilantaw kung anong kataason sa imo, sininga posisyon, antes sa magpanaog sa level sa isang katawo nga. Huwag sa ikasangkol, ang malain pa, kay dugangan mo pa sa binutay. Lapit-lapit ang lapit-lapit ng gimaras linakad ta karon. Tula nga klase. Daw pa matyaga mo na papatihon mo pa kami siyang binuteg mo ngayon ipatula kang klase ka bugado ka karon ba? Bugado ka, busy gobernador ka pa. Patrol 774. Gagan mo na papatihon mo pa kami. Patrol 774. Amo ni mga kasama, kung nagapamati dira ang mga taga-Gimaras, abi pagpangisog ka mo. Ang kutob sa konsin oto base kung may nakakuha sang video, no? Kay mga kasama, bangon sang butigon kag haslo kag tangkuloy nga klase kahipi sang Jordan Police. Nga si Kenneth Bermejo, tampuhaw kag tangkuloy nga hipis ang pulis da. Nga ang CCTV kuno guba. Guba o kung ginhambalan ka ni Rama Naba kag ni Kwan, kag ni Vice Governor Jan Edward Gando nga hambalon nga guba. Anong matutuod? Kenneth Bermejo, anong matutuod? Guba gid man ang CCTV camera, ang CCTV monitor. O kung guba bangon kay ginsugo ka, no? Kay ginhambalan ka ni Rama Naba kag ni Gando, oh? Nga ihambalon nga guba ang CCTV. Anong matuod re? Oh? Mr. Bermejo. Hindi pa tula ka. Pulis ka po. Ang si mo tawgon nga si Mr. na lang siguro kay Katang Kuloy si mo. Patrol 774. Oh? Ano ang matutod? Guba ang CCTV camera? Guba ang CCTV monitor? Ang recording niya guba? Or naguba tungod sa instruction ni Rama Naba kag ni Vice Governor Jan Edward Gando? Ha, Mr. Bermejo? Police Captain Kenneth Bermejo? Patrol 774. Tikay ang hambal ni Police Captain Kenneth Bermejo. Ning tangkulo yung klasik pulis ni. Ah, mga kasama, kaya ang hambal ya guba ang CCTV. Amo na lang ning himuon ta. Nagapangabay kita sa mga taga probinsya sang Gimaras. Ah? Basi kun may ara, dahil kaya hindi ko magpati nga wala siyang may nakakuha, sinay kag may nakawitness. Kaya nga, public place ang natabuan mo. Jordan Ward, no? Puerto ang natabuan. Ang puerto, damo tawo. Damo na tricycle driver. Damo na jeepney driver. Damo na mga pasahiro. Damo sa mga inang porter. Oh, damo sa mga empleyado nga rada. Mga kasama. Oh, so hindi kita magpati nga wala sabay nakakuha sang video. Or bisan na gid lamang may mga nakakita, mga witnesses damo-damo na da. Galing kay ano nahadlo ka mo? Ari ang aton mga kasama may nag-offer dire. Di ko lang pasugid kung sino. Pero hindi ni taga Gimaras. Ang iya lang kay Mante gasunod sa sang isyo, naluoy sa Radyo Mandyo. Naluoy siya sa kay Mr. Edgardo Galon. Ang hambalya nga ma-offer sa sang kantidad, hindi ko paghihambal kung pila ang kantidad. Okay, base kung maghambal ko pila ang kantidad, base ba na kung kagamay gamay kung mahambal ko Radyo Mandyo ang kantidad? Simple na hambal sang grupo nila, yari ho. Damo kwarta di, may drugs money, pagani di. Oh, ang offer nga amo ni, like for example, butang tabi, 50 mil, no?
Oh, nyang offer ng 50 mil, yay mo won ta 100 mil. Oh, para nga hindi lang yapon magkuan. Hindi lang yapon maghatag kag mag-send sa nga video to sa RMN. Labi kalabaw sa tanan sa kay June Kapulot. Hindi ba na radyo man na Jo? Kayang-kaya nila ni nga tupuhan, bisan ni triple pa nila ni. Pero ini may kasama nga offer, no? Halin niya sa tagipusoon. Halin iniya sa tagipusoon sang pagpalangga sang isa katawo. Kag concern mga kasama nga dapat mahatagan hustisya ang isa katawo nga nagapangita sang hustisya. Unahon ta may kasama. Unahon ta nay ang ebidensya. Kaya mo ni ginapangita ta subong man marunggis nga daan ng kontrata abogadong dani. Abogadong dani. So hindi kasi nga akong kontra ni Mr. Galon. Marunggis nga daan ng kontra ni Mr. Galon. E siyempre kay marunggis din kontra ni Mr. Galon. Radyo Manjo, pag wala sa ebidensya tapos git, pirmi ni siya gahampang sa korte nga daan. Di ang korte may kasama, ginapangita sa korte, ebidensya man. Kung ba ito siya may mapakita nga ebidensya, nilaban-laban mabutang sa limot ni. Daw ka nga inisang aso nga lumabay-labay. Daw kanta, bla Radyo Manjo. Kanta nga lumabay-labay nga daw aso. Aso pa lamang na. So maning offer may kasama. Di ba si kung nagapamati kamura ka nagapang sa atong yung may kauturan. Parihog ang maning imuon nyo ay isend ninyo dere pwede sa aton sininga RMN kwan inang Facebook page. Pwede ka mo makasend sang video footage nyo. Or hindi gani sa akon mismo nga Facebook page man. Ang June Kapulot official na blog. Dra ka mo padala magkasama sang inyong kwan. Sa Facebook page naman pwede ka mo magkapadala dira sang pwede gani sa akon mismo personal account man. Sa duwa na akon nga account mong. Ang isa June Aluhado Kapulot, ang isa Kapulot Aluhado June. Or Kapulot June Aluhado. Alam mo nang isa. Ang isa June Aluhado Kapulot. Alam mo nang duha ko ka mga account yung duha ko na kay Manti Damo sa nag-friends request hindi ko makuha kay Manti 5 mil man lang nang pwede nga makabaton di Blajo. So may inughimo pagani ko nga 3 inang kwan ng Facebook account June Kapulot 3 kay duha pa lang na Radyo Manjo. Kay ang ining duha ko ka Facebook account may ara para Radyo Manjo nga naga-friends request nga purti pagka namudamo sobra pa 1,000 hindi ko na mabaton, hindi ko na ma-add sa inyo blog, hindi ko na ma-add ting ibang dira naga-follow na lang sa aton Facebook page, pwede man ka mo ka-follow sa Facebook page ta. Kay Draya pwede ka mo makumuda dira pinagi sa pagpadala sang mensahe. Pero nga tinguha kita nga makahimo liwat sang bago pagid nga inang kwan bago pagid nga inang June Aluhado Kapulot 3 para nga ikatatlo na to nga account para makumuda na to na naga friends request bla nga sobra pa ni 1,000 sa isa mo di sa piyak isa pa sobra man 1,000 so mga 2,000 nga daan nga pundo di wala pa ni makwan wala pa ni ma-acceptar kaya hindi ta pwede ka-accept na kay puno-puno na nga to sila nga 2 ka mga Facebook account. So sa Facebook page pwede ka mo magka-follow sa ato sila nga Facebook page. Tapos amo lang na may kasama pwede ka mo na makapwede ikuan nyo ipadala nyo sa ato sila nga messenger sa akon mismo nga messenger pwede o kung hindi gani dira na lang sa may RMN Iloilo Facebook page messenger nyo ipadala nyo sa messenger ang inyo nga video kung may ara ka mo nga nakuha nga video kaga may bisan na basta mga klaro lang abla klaro lang gibla nga makita na to ngaya ya putot-putoton nga tao na medyo nubuon nga tao bla nga medyo mabukod nga bisan nga talikod babalaan mo gid nga daw si Vice Governor John Edward Gando get nang medyo mabukod-bukod nga medyo nubo-nubo nga mabukod lawas nga daw pukto ng kamot si Brad medyo nubo-nubo lang nga nagasumbagid ipadala nyo no? Ay may mahatag premium may mahatag reward
may ma-offer sang premyo sa konsino ang makapadala sa ang sining video nga ini bilang ebidensya. O kung hindi gidman video, abi, himo kamo sang inyo nga mga sworn statement nga kamo ang nagapamatuod nga nagapakita kag nakakita kag nakalantaw sa tong natabong insidente nga pagsumbag ni Vice Governor John Edward Gando kag sang iya nga mga bodyguard. Para nga mabalaan sa aton nga mga tagpanamati, kumpleto ko ni sa mga pangalan sa mga bodyguard, so mga kasama, no? Ari ang mga pangalan sa mga bodyguards. Sabi nyo, ha? Sabi nyo, kamulang, ha? Ang mga bodyguards, gakalipay, sinimong gaipusipos sila sa niya, mayo, kasi box lang inatira niya, kita nga. Oh, ay kita kabalo, magkasama. Nagasalalig ining mga bodyguard niya ini, tungod man sa ilang boss, eh, no? Ining mga bodyguard, nagasalalig ini sila, nagawalas, like puder man ini sila, bangod, radyo manjo, no? Kay sa ilaman nga amo. O are, pamatiin nyo kay panglawagon kung mga ngalan sa mga bodyguard ay, oh, antes ka mo sa mga na bodyguard dira nga nagapamati, nga nagahulat na sa mga bodyguard na ni Vice Governor John Edward Gando, no? Panglawagon kung na mga ngalan nyo, abi nyo? Ari mga ngalan nyo, ang amat-amaton kung na nilawag, oh, pero antes kung maglawag para hindi ka mo pag-hybla doon, kag hindi ka mo magulpihan nga malawagan sa kanginan ang mga ngalan nyo, no? Ang inyo sininghimuon, no? Inom ka mo anay sang Evergreen Herbal Capsule. Patrol 774. Para nga at least sa paglawag ko sang mga pangalan nyo, no? Hindi ka mo masyado magulpihan kag hindi ka mo ma-high blood. O hindi bala radyo man na Joe? Ari mga pangalan di lang. Panglawagon ko na ni ang mga pangalan nyo, kutob sang mga nagakwan, no? Sang mga bodyguard, no? Ni Vice Governor John Edward Gando. Apat ni Slack Bilog, ari ang mga pangalan nila, oh. Mga kasama, no? Ipanglawagon ta na ni. Be? May nag-text yung amigo ko. Sila nga, John. Yantis lawaga, anay, John. Sila nga, antes mo lawagon, John. Lawaga, anay, bipalihog. Kung din pwede kami kabakal sa Evergreen Herbal Capsule kay para nga makainoman kami mintras nga ginaplastar ni mong lawagon na para nga manamitan pagit kami. Ang mga bodyguard lang itong ginapainom tas ang Evergreen Herbal Capsule kay para nga makapreparar sila kay base kung high blood doon, blah. O base kung magulpihan ba kagagulpi lang magkurog-kurog. ready na kamo? Nakainom na kamo sa Evergreen Herbal Capsule? Kung why pa? Kung na inom na? Kung din pwede mabakal ang Evergreen Herbal Capsule ti araw, no? Bakla nyo magkasama sa mga butika, bisan din nga mga lugar. Abi nyo, pampadula sang high blood, kagula labot sina, pampadula sang mga balatian, nagabalan sa aton nga lawas, kag kontra virus. But silingon ang virus, hindi makasulod sa lawas ta, kung bastante nga aton nga immune system, kung ang aton nga immune system nagakarakasa, kag bastante nga aton nga antibodies, makainkwentro sa mga virus, makasama mo, especially sa coronavirus. Mas kilalang-kilala ang Evergreen Herbal Capsule na pagpangapin sa ikayong lawas ang aton nga mga pumuluyo, ang aton nga mga kauturan. Kita nyo akon, bisan ga pulaw ko, Pulaw Bugtaw. Makatapos ko mga tag alas 12:15, mapuli ko sa balay ko, tabot ko sa balay ko mga tag ala una, matulugan ko radyo manjo mga tag alas 2 kagahon. Igo ko mabugtaw, lasay saga, bugtaw naman kuliwa. Ipila lang ka oras akong tulog, 4-5 ka oras. Mga kasama, pero bastante gyapon lawas tay tsura ta way man galuban. Amo amo manang gyapon, amo. Daw mga
magalo ba ni tsura? Tanaw, hindi pangin man kita magkasama atamaan ka stress. Bangon ina magkasama sang ginahatag sa aton nga kumplito nga mga vitamins ka minerals sang Evergreen Herbal Capsule. No? So gani, kamo, pabakura nyo immune system nyo, pabakura nyo antibodies nyo, ipabilin nyo nga healthy ang lawas nyo, pinagi sa paggamit magkasama sang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, ang mabakal ninyo sa mga butika. No? Like for example, diri sa sudad sa Iloilo, sa Costco Drug Store, Socorro Drug Store, sa George Store, dira sa may La Paz Market, sa RX Queen Pharmacy sa Santa Barbara, sa Jasak Store sa Haro, Drug Store no, sa Haro, sa H&P Health Shop, dira sa Haro Plaza man, lapit sa 7-Eleven, kuno na sa Haro daw, dira sa may Elka Chris Pharmacy sa 645 Hermana Street, La Paz no, sa Pro Drug Pharmacy sa Saraga, sa Nandet Store sa Zone 1 sa Kalumpang, sa San Juan Pharmacy, bumiyara pa daw sa may Sojans kini no, Sojans sa Pharmacy sa Barrio Obrero, kag sa NL Corner Pharmacy dira sa Manyo Rosena, diri may kasama sa may mga iban pa ang sa may second district at sa may third district may kasama sa Buas Panglawagon ta ha? Dira sa mga taga Guimaras da o sa mga bodyguard ni Vice Governor John Edward Gando, inom kamo sang Evergreen, dira kamo baka sa Lemens Pharmacy o sa may Umali Drugstore da o hindi gani dira sa may Chameleon Graphics dira sa may Bunabista Guimaras, dira kamo bakal ka magtuluhan nga laklak sang Evergreen para magtalarong mga paminsaron nyo. Nga hindi na kamo magsunod-sunod sa boss nyo nga magpangastigo. Nga hindi patula kamo karon. Ha? Ari may kasama mga ngalan sa mga kuano? Sa mga bodyguard ni inang Vice Governor John Edward Gando pang Lawagon, tara may kasama. Ari, pang isa-isa hunta. Dahil lang, tinatuman. Respiak kali diyo. Oh, do dribble mo. Okay, adali gid lang nga kay ding ko na to na save ang ngalan nila di man. Para nga Pero antes sini magkasama sang paglawag kung sa mga pangalan nila ari, di? Sa mga pangalan nila pari porton ko anay si Kwan, si Radyo Man Francis Basco, kay siya sini ang naka-interview naman sa Liwat Bagulang sa kay Mr. Edgardo Galon. Patrol 774. Kagang iyang market supervisor ba na to? Nga si Magdalena, hin siya niyo. Miss Pagalito siya. Ngayon, koreksyonan kita. May nag-text rin sa aton. Siya John, koreksyon John, siya hindi na sa misis, siya miss pa na siya. O si Miss Magdalena, yun siya niyon, yung miss pa na sa gali. Ate siga, sorry ah. Habi ko, misis mong miss gali. O miss yun siya niyon, may kasama. So, check na to na report, kay formasyon, nagikan kay Radyo Man Francis Basco, partidre. Ay na-interview na malawat si Mr. Edgardo Galon. Ano ang plano ni Mr. Edgardo Galon? O, mga kasama, kay daw ambot kung ma-file kaso, kung hindi gin man mag-file kaso, te, iway tamay mo, no? Pero kung mag-file gin man kaso, kay makakita sa abogado, gusto yung mangita abogado, makasama pangitaan ta abogado, eh. Patrol 774. Ang mga abogado nga hindi politiko, bla, kag namin ang mga abogado, kung mga inang taga-diri sa Iloilo, bla, oh. Pero kay para nga wala bias, bla. Okay, kung mga taga-dira sa Guimaras, huwag takbalo, base bala kung kontra pa politika, kag naga-intra sa politika magkasama, di laban-laban magkasama, ang matabo sina nga, maintrahan naman sa pamulitika, ang ato siningilantaw yung magkasama. Ginapangita tang hostisya, hindi kay politika, ang ginapangita tang hostisya, ang pagsumbag sa kay Mr. Edgardo Galon. Nga ang nagsumbag siya magkasama, hindi basta-basta nga tao, kundi busy gobernador pa, no? Abogado pa. Busy gobernador na, abogado pa. Tapos, bata-bata pa sa nginlawag ni Presidente Duterte nga drug protector.
So, ari may kasama ang report information na gikan kay Radyo Man na Francis Basco nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Kagsang RCL Alternative and Health Food Center. Ang RCL Alternative and Health Food Center galing magkasama aras sa may dalang sa mabulog kag Delgado. Kasi gusto nyo magkato dira. Magpa-kwan bala ninyo, mag-avail sa ginatawag nilang program of supplementation. Mag-avail sa ilang cleansing program. Ang munang pinakanami dira sa may RCL Alternative and Health Food Center magkasama. Aras sila sa mabulog kag Delgado, sudad sa Irilo. Kaga sa mga gusto mabakal sang Evergreen sa mga kabanwahanan nga way katultol kun ano nga mga pharmacy, pwede kamo makapamangkot sa 0910-126-4595. 0910-126-4595. Mga kasama, ha? Hindi kamo maghuya-huya basta gani nga pampabakod immune system kag pampabakod sa aton nga lawas. Pagbalik normal sa aton nga lawas, hindi na kamo maghuya-huya kag hindi na kamo magpangalag-ag bala, no? Evergreen tirahan nyo. Ang akon gainom ko aga duha ka kapsula antes magkaon, kag duha ka kapsula antes magpanyapon. But silingon apat ka kapsula ginainom ko sa adlaw-adlaw nga tanan. Amo na kung nga aga pabilin nga nami aton nga lawas magkasama. Wala kita ginabatyag nga baratian, wala kita sa mga mintinas nga ginahatag sang doktor. Magluwas kita mang sa Evergreen Herbal Capsule. Check na itong report na informasyon na gikan kay Radyo Man na Francis Basco nga ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Nans Liniment Oil. Mga kasama, balanyos para sa pananakit sang lawas. Mabakal nyo sa mga butika, produkto sang Herbs Med Pharma. Kaglakip na mga kasama sang Furniture Trends. Ang Furniture Trends na baligya sang nagkalilain ng mga furniture. Tanan-tanan klase sa mga furniture, pwede ka mo kautang. Ginatawag na itong magkasama nga home credit. Kag mayara man sila sang credit card nga pwede mga kasama, no? Nga maka with zero interest. Tanan nga klase sa mga furniture ara dira sa my Furniture Trend na pamtag sa may dalan sang Corne de Leon, Valeria Extension, Barangay Nonoy, City Proper. Tawag sa 3370200 or 0998-589-7892. Ayos! Patrol 774. Kag kape mga kasama, ti Life Extension na coffee mix, no? Pampanami ni kay nga ang Life Extension Coffee Mix magkasama may Reishi Mushroom Extract, may Mangosteen Fruit Extract, plus may Vitamin D3 pa. So may kape ka na, may Vitamin D3 ka pa. Tapos kung gusto mo pagid pure nga Vitamin D3, ara magkasama ang Life Extension Vitamin D3 para sa mga may cancer kag para sa mga naga-prevent sang cancer kag iban pagid nga mga baratian sa aton nga lawas. Life Extension Vitamin D3, produkto may kasama nga aprobado sang FDA inang US kag FDA Philippines or Pilipinas. No, ang Life Extension Vitamin D3, dapat magbakal ka mo Vitamin D3, may tatak LA. Life Extension Vitamin D3, bakla nyo na sa mga butika may kasama kag sa mga clinic sang Life Extension Philippines. Yari nang report informasyon na gikan kay Radyo Man Francis Basco. TYRI Radyo Man Report. Gusto gid ni Ricardo Galon nga makakuha sang hustisya tungod sang pagsumbag sa iya ni Vice Governor Jan Eduardian. Do gin reiterate nga manggihapon nga ginsumbag siya ni Vice Governor Jan Eduardian. Padayon siya nga nagapanawagan sang bulig sang abogado kay kun siya lang wala gid siya sang ikasarang nga magbato sa pag pasaka panumdungon kay Vice Governor Jan Eduardian. Ginapahayag ni Edgardo Galon nga wala siya sang political motivation nga ireklamo. Wala man siya sang may ginsuportahan. In fact, ginklaro niya na wala siya nag-vote. Ganyan, Vice Governor mo? Vote. Kaya wala siya sang pilian. Pero nakakuan ginman siya. Nakapadagan ginman siya barangay kapitan sila barangay da? Though, wala siya ka-mention. Pero hindi man sila mag...
pareho barangay ni Vice Governor John Edward Gando. Mm. Ikay, ang ginapagwa ni John Edward Gando, ni Vice Governor John Edward Gando, nga nagpapili ni siya barangay kapitan sila ng barangay to. Tapos, supporter siya sang nagapapili Vice Governor sang una, si Vicente Itik Diasis, Attorney Diasis, Black? Wala siya. Wala siya kung naging supportahan ni Vice Governor. Sa lokal lang siya nag suporta. Sa mayor lang? Oh, panaog. Mayor panaog. Mm. Sa, in fact, din karo niya kanili sa second part sa atong interview. Kaya wala ko yan nagbuto. Bangod niya wala ko pilian sa ilang dua. Mm. Okay. Ang inyagari, sang ginabot natin sa nangliligyad, na may ginamention siya nga may nagkontak sa iyang abogado matapos na nagpanawagan sa aramen ang bata ni Vice kun ning nagkontra bla Vice Governor sa kay Vice Governor Gando nga si Itik Diasis amo ang nagkontak sa iya pero wala siya pa nagpa-file kaso kay bangod niya hindi siya ina-consider niya kay may politika nga kolor kon kwao niya ang Diasis. Ari ang pagpahayag. Gala malay play ang tingaw ko na naman doon. Oo, oh, sige, sige. Dahil lang kita kay Plastar ko. Ang DNA ang 11 minutes? Ang 11 minutes naman ang una. Oh. Ah, sige, sige. Okay. So, amoning imong latest subong interview, kaginabo lang na interview sa kay Kwan, sa kay inang Mr. Edgardo Galon na Radyoman Mike Radyoman Francis. Yes, yes, sinilanggit niya hapon kay medyo masako sa kaina. Mm-hmm. Ang sa ikaduwa may report na lang clip na ton. Mm-hmm. Dahil na iya party sa pag-atubangay na kayo sa barangay. Ah, okay. Oo. Sige, sige. Ako na muna katubangay, gina sila nga ni Kwan, ni Vice Governor John Edward Gando, kag ni Mr. Galon sa barangay? Yes, oo. Sa barangay Rizal na tabo, hindi ba? Sa barangay Rizal, pero dito sila nag atubangay sa San Miguel. Sa din nga barangay? Kay sino barangay? Sa barangay San Miguel, sa sentro. Ah, okay. Sa barangay Rizal, itatay ni Vice Governor Gando ang... Ang barangay kapitan? Barangay kapitan. Ilihog mo ko na yun, pamangkuton mo si Kwan, si inang Mr. Galon, kung pwede siya makakuha sang numero sang barangay kapitan sang barangay San Miguel sa Jordan. Ah, sige, sige. Kay interviewon tang kapitan. Sige, sige. Kung ano ang ilang disposisyon sini, kay manti magambal, mag-atubangay ni sila ti... Ang naga-hearing sini sila Lupon taga Pamayapa mo. Oo. Oh, hindi pala. Yes, Lupon yes. Taga Pamayapa pana ti pamagkuton te kay manang chairman sina sang Lupon laban-laban ang kapitan mangyapon. Roger that. Oh, sige sige. So naon ta pabatian at pamatian aton makasama interview ni Radyo Man Francis Basco sa kay Mr. Edgardo Galon subong nga gabi. Dini ma-play niyo. Kailan? Hmm. Nag-stack up out. Sa internet gano'n na. Pusti nga ako bilhin sa akon. Same. Hina internet tadi nga. Hindi siya ma-play. Pusti nga ako bilhin sa akon na nga. Sige, busy. Mo bilhin na ibe? Mo magkukin na po nga hulat pala. Oo. May siya nga nga to. Pag-interview ko sa imo, nagsiringa sa akon niya may nakakontak sa imong abogado patapos siya nagpanawagan ka dali sa RMN. Sino itong abogado ang nagkontak sa imo? Ang nagkontak sa akon na abogado muna si Diasis. Ito ko na yung nagpanawagan ako kung sino ang abogado makapulig sa akon. Kaya mo pa man lang ina. Sino nga Diasis? Ang iyang bata, nila nga si Vincent. Vincent, ano, Diasis. Diasis. Okay. So, naka-istoryahan na yun ako ni Vincent Diasis, abogado? Wala pagit man gaiti, permiro, pagit man lang kontak niya sa akon mo. Oo. So, wala mo pamanggin baton, wala pa maka mukha-file kaso? Wala pa man gaiti, kinaulat ko lang sito na mo ni Gando sa barangay. Oo. Ay, siya talo ka po sa barangay? Oo. Oo, iya, gin patawag ikaw sa barangay, gin siya talo. Nakita ay na ka mo?
Teka yun na, din patawag ako sa barangay mga alas 5 eh. Tungan kitang pagkapunto na mga duha, sigilin kuhan kami ni Kapitan. Oo. Eh, siya alam ko yata na nag-ambal, ako ka pamati, lang pamati. Oo. Sa huli, siling ko sa iya, siling ko, abogado na lang kung may mapulik sa akong abogado, abogado na lang ang matapat sa imo. Oo. So, anong plano mo, mapaya ka mong kaso? Kaso na may mabulik sa akong nga abogado nga hindi politiko, base pa lang kay Pe, huwag ko yung kwarta sa rang ibayad sa abogado mo. Oh. So mo si Ringon na gina-consider mo, hindi mo pagpatunan si Diasis tungkol niya bata sa politiko? Amo na ganib lang isip ko kay Pe, namatihan naman sa mga balita na kung politiko, si ang ako niya kaso niya, hindi politiko mo, ang gusto ko niya matagahan ka kung ano kaya ako nga iningapot niya sa akong kaya empleyado ko niya sa gobyerno mo. So, sa pagkabalo nato, nung may ara man sa request si Mayor Corpus na legal assistance sa provincial legal council office, ano to natabo? May ginatag ng province yung mga abogado? Kadugay sa ulat ko, hasta subong alinbalay sa 14, hasta subong ulatid ka ano si patawag si Mayor Corpus nga may hatag na sa sakon ng abogado. Oo. So subong ano ang gusto mong gid matabo no? Eh amo na gani nga napanawagan ako kung sino ang abogado nga makabulig sa akon. Kay ti way man ako yung tindi siya sang kaso nga ini mo ang akon lang nga pasulbar lang na imo niya sa akon. Oo. Nga gusto mo gid nga matagaan siya ang natabo sa imo. Isumbag ikaw ni Vice Governor Agando. Oo. So, ito'y panawagan na biliwat nung no? Kasi may harap pa makabati sa buong kati sa naliga, nakabati sila. Sabi nila, may abogado ka na. Ate, sa subong, wala pag ito'y isang abogado ng aging kwan, kaya muna sa liwat, nagapanawagan ako kung sino ang abogado nga makabulig sa akon, kiti huwag ko yung sarang ay bayad sa iya. Gusto ko lang ataga niya ustisya ang ginimo ni Gando sa akon. Nung kung nalimbawa, arigluhon kami ni istoryahan ni maayo bisi ni Vice Governor Gando nga istoryahan ta na lang di maayo bisi siya pasinisya sa imo kung ano bi nga ariglo api. Kung wakit man siguro sa abogado ang mabulig sa akon, tungkol nag-aupra ko sa gobyerno, ako mo lang nakadaan ang inasaligan sa akon pamilya, ang kita ko, makapaminsa ako siguro ng ate, masubahari. Oo. So wala pag isabi nung, kasi sa mga interview nga nabatian nato sa iya, kapalindugan niya si Vice Governor Gandong, wakit siya nagpatupa sa imo? Kaya mo na gani kay wakit kuya witness, ang CCTV lang yun dyan ang makasaksi kung anong ganyan ang nakalatabo. Oo. Pag nabatihan mo natin to, nung ambal sa inyo, Chief of Police dira, kung ba gimana ang CCTV? May CCTV dira, pero ay ko na yadakuan kung babae na. Oo. May isa man naka CCTV nga bago lang yung takot, pero ay mo kabalo kung nagaganay na kung wala. Oo. So wala kayo na idea kung gaanda rin akong wahay? Wala, kay Ti, ako na ba, makapanilhig lang ko na yan, makaupon ko na lista-lista, tama ano ko yan. By the way, nabatihan mo ng interview kay Kari Galon. Ano mo na si Kari Galon? Parinti ko na siya, hindi lang kami magpuan, masi magpakatatlo lang kami sina. Oo. Na, di hindi siya pagtabo, nung wala agi siya kung nakakita na nagpatupa si Vice Governor Gandos eh. Ara, kama ara git siya eh, kaparagit kami, kiti lima kami ang nag-duty mo. So sa imo, nakita niya gina yan pagsumbag sa imo ni Vice Governor Ganda ko? Hindi lang ko yung kakwang, di ang ginatupang ko yung pagsinggit ni Vice Ganda nga sino si Ganda Walon, sa iya na lang ko yung nagpokus. Oo. Ano na pagsumbag niya, nagtungdungan pag dinumugay, no? Pagsumbag niya sa akon, dungan man ko ay kapatigad lukso, talata pungol sa akon. Oo. Ito, yung anak ko kaya kay sakit ng ego, patyagaan ko lang doon naman sa likod sa nag-ibot sa akon kang magsipa. Oo. So, pero sigurado ka nga siya gina muna nagsumbang si imo?
kita ko kidyang na siya kidyang naguna sumbag. Hindi man to magsumbag ang badigadya. Kung nga saan ka sumbag, ha? So, kilala mo itong mga badigadya nung? No? Ang mga ngalan nila? Hindi. Eh, as na sumuhari, nang kuya ka kumunong sa Blake Hospital ang inatatuan ko. Kaya kuya ka pang mangkutanon, git? Okay, kaya nabi may napatiyan ko. Sino yung mga ngalan nila? Mga ayo nila? Naway ko idea. Oh. So, subong na... Ang iban mo ito nga mga upod, sino gani? Ang natabuan, git? Muna yun, si Kari Galon, na supervisor ko na. Si Maria Magdalena in San Leo, na supervisor ko bali subong. At si Gaboy. Si Gaboy, siya na si Gaboy? Nalipat ko sa ngalan na git. Oh, Gaboy ang pinanggol niya. Binasbas pala. Oo. Oh. Di subong din sila, why kita contact sa ila? Kung makahambal man sila, di ko na nang tlatako. Wala ko ka-contact sa ila kaya tingway ko yung cellphone. Di ba ako ba naman mag-usar sa cellphone sila mo? Oo. Sige. Sito kong nung ano ang sitwasyon mo dira? Ari lang ko sa balay, pawayaway ko gyapon kay sangod to, halin ako sa ospital. Oo. Kaya ginpaano ko itong akong x-ray. Oo. Kaya nga ko nga ultrasound. Kaya ginagawa ko ano to sa doktor, gintagahan niya pa ko tatlaw-gatlaw nga pauway kay doga binod pag-yapon. Oh, subong may certification ko sa doktor na may tatlo pagid ka adlaw duga nga ipahuway. Bali ang umpisa subong hasta sa Agernes nga pahuway ko. Oh, so pila na talang kadlaw imo pahuway? Bali halin sa 14 hasta sa 21. Oh, bali isa kasimana bali. Oh. Oh. Nung bali kita bala kaina. Pagatubangay niyo ni Vice Governor, ano, kapitan gali na ng tatay niya. Hindi rin kami nag-usay sa San Miguel. Ah, sa San Miguel? Hindi dito sa Rizal? Hindi. Si tatay naman sa San Miguel mo? Si tatay niya naman ang barangay kapitan sa Rizal? Oo. Sino ang kapitan daw sa Rizal? Si... Galdote. Tatay eh. Oo, kamila ko ang ngalan niya. Hindi ko lang siya manong kitang nala niya. Pero sila ka mo sa parang sa sintro, galingin husay. Sino naging husay sa inyo? Sa San Miguel, si Kapitan Malcon. Malcon? Oh, so ano nagkalatabo? So kayo na? Yan mo to, isa rin siya tayo kay ano sa akon, pasinsya, kasan na mo nagtugin ambal yan na daw kapag ano po man nga ang buot nila mahusay kami ni Kapitan. Oo, te. Yung sabat ko sa iya, yung ko, kung may abogado na lang ng masapatsin mo, kaya ting wala pagkit man ko yung subong niya paminsar nga kung ano mo. Oo. Mas ko naman nag-apangayo, masagali, pasensya sa imo kayo na. Oo, oh, pagkitan ngayon naman, mayo man kami, mayo man pagkamumaya sa akon. Ah, okay. O, oh, susubong anong may misahe ka nga gusto ipalabot kay Vice Governor Gando? Ang inano ko kay ginatagan pa kami siyang kapitan nga sa San Miguel hasta sa 16 nga makita na kami luwat. Okay. Kay ginano sang kapitan sa akon pag... Oh, dadan. Ano, ito na nga ito niya... Abi ko anay, why ni sa sala? Abi ko anay, why ni sa katapungol sa kay Mr. Edgardo Galon? Tinga nga pa nga sa pasensya, oh? Eh, ako na gani, no? So, ang ating observasyon, bala radyo man dyan, nanaluoy kita kay Doka Inusinti, ganyang tigulang, ni. Eh. Amo na gani, oh, tiyari, oh. Pahambalon mo sa kahanginan kag sa kay Mr. Tulpo to si Vice Governor Jan Edgardo. Eh, hindi ko pinano yan. Bisandre Saton, di blambal. Yan niya, way ko gintapungol na. Way ko katapungol sina siya. Way ganyan niya, may komosyon. Siya, puro wala tapungol na tabo, ah. Way ginasa matapungulan, ah. Di way sa matapungulan. Tinga nga ngayon sa pasinsya. Tos tubang ka kapitan, ah. Kamu nak ari gini sa kadua nga pa dalar jaman jondo gini watu. Sige be, may harap pa. Ariyo. Oo. Oh. Dugang. Mapal sa gitkaso. Kung may manindog na hasta mintras puligan ako, mapahil ko kaso, partil niya sa natapo sa akon. So, siyempre kung wala, mapaariglo ka? Kung wala din man siyang mapulig sa akon, amunay na nagulong na himo ko. So, subungan, isang tang wala pa sa
sang may kapamindo si Ibo. Hindi mo abi ma-consider na patawaro na lang si Vice Governor Gando. Ano gid lang sa likod sa imo nga panimuot nga kung may abogado pa ilan mo gid sa kaso? Para ano gid? Ang akong diriya na gusto ko lang na tagaan ng hospice ang ginimo yung tanin sa akon kung may abogado nga mabulik sa akon. Anong pagkakilala mo kay Vice Governor Gando? Ang pagkilala ko na sa iya, kahit di, magpalakatuwa sila ni tatay, magpalakatlo na kami mo. Ah, parinti magaling ka mo ni Vice Governor? Oo, parinti kami na. Oo. So, di, wala ka man amis ng mga nawalain, kita di nga pagkakilala sa iya, ng porsige kagit mo file kaso? Ang buhay ko na sa anong nanahan sa iya, kahit iway kami nagpanay nga doon, sa ambog ilang to yung bis. Kaya nga ako naman na iya, kahit ako yung sumbagan mo. Kasi gusto ko lang natagahan ng taring hostisya. Wala man abuy ka mo sa mga nagliligad sa politika na maging suportahan ka, na naperde ka kontra sa iya? Wala, kahit wala. Kahit ang ako niya, hindi ginapabili ka kung sino buto honta. Kaya kung ano yung namutan ko, ano na yung ako ang ginaputo. Pero saan nag-election? Wala kang magkasuporta siya? Ang ako ang may masapat sa imo ya, sir. Rangka-rangka. Ang ginuto ko lang niya ang sa dalong. Kung siya abis lang, why ko yung nagputo sa babaw tanan. So wala kang magaling ni Chilinga Kunta at kay Vice Governor Gando? Wala, titi, parehas nga daw kilala ko, blati ang itili ko ya, kung siya na lang tanahan niya sa talong. Oh, wala ka naman naman, wala naman nabihinga ng kampanya sa iba niya politiko? Wala, wala, git. Oh, sige. Ngamit, gara mo na lang ni, last minute panawagan ni WhatsApp ng mga tagpalamati, saan mo nga pag-ayubuli sa kinakalan mong abogado? Ang mambal ko na kita nabi subong, wala pa kitang nag-bulit sa akon nga abogado, kung nayara di man nga mag-bulit sa akon, inapasalamatan ko sa kahit di. Paano kung makasaka ang kaso, kung ay isang mag-bulit nga abogado sa akon. Kaya mo bigla na akon mapanawagan. Okay. May gusto ka man ngayon palabot sa mga nagapamati sa RMN Iloilo nga nagsunod sining imo isyo? Sa tanan bali nga nagapamati, ako siya makaluluhoy kong tao. Ako nang pamumila ng pinapanawagan ko ang abogado na makapulit sa akon na masolbar lang ang napungol ka diba sa mga patigay ng kanto sa akon. Huwag mo na, Radyo Manjun. Wala dito sa iba niya motivasyon, wala mo sa iba niya kausa. Tibis na nung pamangkot mo siya pa sulit-sulio na mong yapon sa batya. Laban-laban, naalang-alang lang ni sa laban-laban to pag pamangkot siya ni Rafi Tulfo to sa iya programa to. Kaya hindi gilik malo mag-Tagalog ni. Kamu man kay na actually before kita mag nabulubudlayan, nabulubudlayan sa giliguro magpaghangop sa mga Tagalog to kag kwan sa Tagalog, pagbalay sa Tagalog. Iti inkwentro ya abogado sus Muriones ti grapon. Kamu man kay na ang una niya. May Tagalog na may English mga inkwentro nga halin nga gikan sa mga tiya, halin sa mga baba ni Vice Governor Jan Edward Gando man. Makon mo pag-graduate yan daw, matikon na cum laude ni hambal ni Radyo Man Novi mo. Oo. Hindi ba na o kwan eh, mayo ni sa mga debate? Oo, oh, kwan si Vice Governor Gando. Mayo ko sa mag-debate, hindi ba debater ni siya na? Debater no? Ni siya sa West Visayas. Sa West Visayas State University. So, maalam mayo. Kuya, gabilib ko, gapati kuya sa kaalam, kag, sa kakampyon sa kaalam ni Vice Governor Jan Edward Gando. Bilip ko sinisiya kay nga ate, nag-abogado gani, di ba? Yes. Sir. Oh, ti the best pa nga manog debate ni sang una sang chimpo sang sa eskulahan pa sa kay ti daw kagi ni sila kuno sang una inkwentro ana gani sa aton program director sa debate, di ba? Oo. Oh, karon bilip kita sa mga amo sina. Rang punto gani dapat ani kumo kay ara kita sa mataas nga posisyon daw medyo maalam na gid kita nga kita ang mga nakaintindi sang tanan nga layi sa kasuguan Radyo Man Francis.
Tani, bala ginagamit man naton, bali tani, bala sa kaayo, haw, hindi bala? Oo. Ginagamit naton sa maayo, ginagamit naton sa pagbulig sa atong isikapariho, nga daw hindi gawa kayong tindi sa kasuguan. O inabalang ara ka na sa mataas, maalam ka, ikaw ang maalam ka na, tapos mataas ka na, tapos ang mga ultimo, ito yung ara sa idalom niya, kastiguhon mo pa, tamitamihon mo pa, tinanong klase ka pamatasan ng ato naman? So amo nang punto dira kag kon sa aton mga tatalanti mas mating hala ka mong nga daw uli anon ako hala ka pamangkot liwat liwat kay Mr. Galon kuyo ung purpose ina kay gusto natin nga tanawon kung anong consistency sa iyang pagkatapos kung nagasugi ka sa matuod siyempre consistent kailangan. Ah, why did leave? Para dyan. Isa na nun mga fan. Sa kung panahon mo, para dyan man dyan, o kasimple lang dito yung baga, kababaw sa kaligayahan niya mo. Ang tuyo yan lang dyan, justice niya, pag sumbang siya mo. Ay kung panahon mo dyan niya, pamangkoton mo siya, kung nanugit ang, ikaw, ano din, kung pamangkot natin, kung mapariglo, kung, alibawi, maangayo-arigay si, Vice Governor Gando, in fact, ni Kina, kung nagpapayo na presensya siya mo? Oo, oh, tayo mo na gani, ang nating alahan ta, ginapanginwala, yes, nga, wala ko kasumbag siya, why git to ya, why git? Wala git ko kasumbag siya nga to, hindi blambal ya? Oo. Oh, sila nga may komosyon, may ara, nga pro sila nga sumbag, why ko magsumbag siya, ah? Oo. Tapos mag-aboto sa tubang sa barangay kapitan, nga sa pasinsya, nga sa pasinsya. Oo, oh, tiyah. Why masabala kasumbag? Kasi in all humility man, gusto naman ang guraman ni Vice Governor Gando nga ma-settle. Pero ang point natin is, kung prosigyo nga man kaso, tiyan, hindi nga kaso, hindi pasapa yung hindi ni Edgardo Galen. Pero ang punto, wala nga, ang matagaan, istisang, yung sumbang yan ni Vice Governor. Ang mga bodyguard to, mo itong ginambal yan, grabe yung kastigo siya sa mga bodyguard. Ari mga ngalan sa mga bodyguard ay pamati. Sa ato sila makautura, sa ato nga mga tagpalamati, ari mga ngalan sa mga bodyguard. Nanad lang ni nga si Gando na pirmi ato nga lawag ang mga bodyguard yan, gapahimunong to, gagapawala to, ga utoy-utoy pagkadlaw. Ari may kasama ang mga bodyguard ay, sa apat ka mga bodyguard, tatlo ang nakilala ko gid. Ang mga nakilala diri, number one, si Arnold, Arnold Gando Monreal. Number 2, liwat-liwat, number 1, Arnold Gando Monreal. Arnold Gando Monreal. Oo. Oh. Hindi iya. Ang Gando yan mo ning kwan, middle name. Okay. So, Arnold Gando Monreal. Amo na. Okay, kung kwan, ang middle name ya Gando. Okay. Okay. So, sunod, Alan Amatorio Amante. Alan Amatorio Amante. Alan Amatorio Amante. Number 2, number 3. Santiago Sante Yanger Ang. Yanger ni kunyang, Yanger ya. Yanger. Gimaras na na mga Yanger. Yanger no, mga muna daw Yanger, Yanger no. Yanger na yang pag Yanger na mag-pronounce. Yanger, okay. Santiago Sante, alias Sante niya, Yanger Ang. Ang niya, pinidong ang punta ning kwan, ng Chinese. Kag ang isa, ang special yagid nga bodyguard, si alias Sante man. Amo ni sa, ang kalimbawa niya sini, sangkay alias Sante, amo ni special yung bodyguard, amugid ni siya ang kun sa mga kay Laila Dilima bla. Amo ni sa si Junel. Pamangkot ko tanuji mo kung niya ang special. Di kaya mo na sa kun sa kay Laila Dilima pa mo ni sa si Junel. Ito na yung saging mo, yung saba. Ang special mo, itlog mo. Saging nga sa banya hindi ka sa kay kwanto sa kay Laila Dilima hindi bla? Oo. Si saging ito na yung saging mo sa ba
Jonel! Nada mo ni kalimbawa ni Santi. Naman ang special yung bodyguard yun. Ano, so, alias Santi lang. Ang isa ni Santiago, maning isa nga si Younger ang Blani, Santiago, Santi man eh. Pero may arag isa nga si alias Santi. Kay apat ni Kabilog, hindi ba? Apat ni Kabilog bodyguard mo. Apat. So, amo ning katapusan, amo ni si alias Santi, nga huwag tagbid makilala, ginatutuwa dyan nga ngalan kagapelido. Pero amo ni siyang pinaka-espesyal nga bodyguard ni Vice Governor John Edward Gando. Kung si Laila di lima pa nga posisyon, kaangay ini siya si Santi sa kay Junel. masaligan. Muna yung pinakamasaligan, gate nga bodyguard, nga bisan din magkato si Vice Governor John Edward Gando, arag isa ka upod. Okay. Muna siya pinakamasaligan, gate po silingon right hand, gini. Bisan kada takilid la ni Vice Governor John Edward Gando, arag isa tupad la. Okay. Pagliso yas to sa likod ara sa pagliso yas sa kilid ara man pag atubang ya ara man. Pagpungko ya ara man. Pagkatin-katin ya ara man, pagluhod ya ara man. Okay. Tanan nga posisyon ni Vice Governor John Edward Gando ara gid ni ang ining bodyguard diyan ani. Amo ginang masaligan naton. Masaligan. Masaligan nga bodyguard. Amo na gani kun sa mga kwan pa kun sa mga sakay Senator John ng Laila de Lima pa ang kahimbawa sinedaw si Junel. Ito na yung paborito mong saging saba. Amo ginang kumbaga ang kwan siya na ang kahimbawa niya tanan masaligan gid siya. Hindi kumato. Amo na siya mo ito siya. Okay. May nagkwan. May nag-correction. Ining si Younger, nga si alias San, nga si Younger, nga si Santi gali. Amo man isa gali. Siyagid man gali ni. Ang ginatumod na ton. Ate siya na. Nga si Santi bla, nga si Younger. Santiago. Si alias Santi, amo ni siya ang special nga bodyguard ni Vice Governor John Edward Gando. Ako na mo si Santi gimanggali. Why nagali sa iban pa nga Santi? Abot silingon ang aton nga na-identify subong tatlo pa lang, ang isa way pa. Ang isa mong wala. Isa way pa. So tatlo pa lang gali ni. Ining si Santiago alias Santi Younger Ang, amo ni siya ang kalimbawa ya daw si Junel na amo ning pinakamasaligan gid nga bodyguard. Okay. Tatlo pa lang ang identify ta, ang isa pa ang kulang. So kun may nakakilala dira sa kay sa isa pa sa ikapat, parihog i-message diri sa amon para nga makilala ta kay nga kita na lang na matumato nga mag-identify sini sa ila Radyo Man na Francis. Sabi mo kun nga tungod kay hindi taman makuha ang impormasyon sa hepe sang pulis dira sa Hundan kay bulay og ilahipi da. Na muna ko nga kita lang matumato. Okay. By the way, Radyo Man John, salot ko na, may vehicular accident yun. Daw damo, di ba? Ano na? Vehicular accident? Oh, Victor is called. Maybe nagkuhan siyang SUV. Okay. Sige. Proceed. Sila nagbunggo sa imo. Di galing, sir? Di galing? Di galing na. Okay. Nagbunggo na idri ang tricycle kag SUV. No? Damo di sila kung ano. Sila kabilog ni sakay tricycle daw. Anong ka? Alima? Alima lang ni. Di nga malin? Alin na Saruyo, sir. Saruyo? At yung anong pa ka mo Saruyo? Nga mo ni Uras? Matakala kami isang tubig. Bala niyo mga may kopyo? Bala mo naman yung kopyo, sir. Malakas kami. Sa duwag yung... Uptan? Sino ka drive? Siya, sir. Maupod lang kami pala, sir. Kaya na naman ka. In case of... Ay, ano daan sir? Diri-diri ko man lang kami. Diri naman okay man lang. Kaya yun. Kaya lang kami. Kaya yun.
matuan na kaya naman yung check. Ang nga tawag na siya nga distress na, sir? Hmm. Alam na. Okay. So, sino itong nataman, Gid? Dito siya ang nataman? Ang nataman, ang matuan sa ambulansya, sir? Ang duwa. Na din siya sa kayaw? May din sa una. Sa tubang? Oo. Kaya din sobrang alikaw sa ngamon nga, no? Sa ngamon nga driver. Para lang di lang may kabunggo kasi nasa right lane kami ha. Kaya ara kami sa sungano. Dito ka mahalin siya? Oo, dito kami sa right lane kami nga madrito. Ba't din ka mapagato? Then na din sa friend. Doktor, kami kami pakal kami tubig. Abi namon, diri-dirito lang kami. White tao na sigla, bansang salakyan. Nakakba na yung storya, dati blagan. Kin palaga sa lang namon, hindi kami kabunggo siya. Garing palaga. Dinirito, ya. Gusto naman hindi kami makadirat just ya, ganun din ni Red Toya. Okay. Wala na, sir. Why kami na himo? Ay, siyempre. Sir, ang hindi mo lang ang matawa. Dito ko isa? Yung, ah, okay, okay, okay. Hindi mo lang kami matawa. Yan, sir. Din, din, sir. Ang isa, sir. Ang dito ko ulit kong dasa. Ah, dasa rin. Dasa kanan. Ah, dako pila siya, sir? Ah, sabihin pila siya. Pero, personal lawas. Okay, personal lawas. Arang SUV, Rajuan Jun, no? Isa ka Suzuki, Vitara, nyo, no? Igo sa ulo, yun. Igo ang wasap ng suga, no? Ang SUV, halin sir sa Alandone ka, no? Ang siya yan. Ano nga SUV na? Alandone Delgado, ining junction. Ano nga SUV? Suzuki Vitara ni. Ha? Suzuki Vitara. Ah, Vitara? Suzuki? Oo. Suzuki Vitara. Ang tricycle, ano mong alimang sakay? Amo ni ang Lazada halin sa Delgado kay Charo Arroyo kuno sila halin eh. So amo na ari ning junction sa kwan diri sila nag-abtanay sa sining area ang ining tricycle kay ining Suzuki nga Vitara. Ang ano ang duwa subong ara sa sulod sang ambulansya may mga pila sa upper part sa ilang mga lawas. Ang isa to ang driver sa tricycle ato pa sa may tricycle na nakapapungko no. Gina ano natin ini. Gina tinguan do tatlo. O duwa na di ka ambulansya sang ICE ang nagresponde ang rescue team no sang PSTMO are man di. Ang aton yung mga kapulisan. Ginaimbestigaran subong din ang aton yung mga investigador. Iti kanya-kanya claim sila rin kung sino ang may diferensya. No? Parang tricycle, no? Ang ining masalakyan nila ang ari din. No? Sa, ato bang din sa shell bala sa Alandone Delgado Rajuman na dyan ang iling incidente. Okay. Kaya naging initially makuha lang tayo sang ngalan sang driver eh. Ambulansya siya pala. Dahil siya ng ngalan sang driver niyo? J.R. Olvido. Taka din ka mo? Taka Arroyo. Tapos tayo ng taga Arroyo. Sino pa kitang ibang mungupod? Sino pa kitang ibang mungupod? Sakit ko din eh. Pero tigabat siya. Nagmamag kami. May mga pila sa ulo. Kinasagaan siya sa bangsang initial nga pagbulong no, sa aton yung mga team no, sa Iloilo City Health. ICER. No? Aton yung CDR mo. Halos sa lima sila daw yung tanan isa lang to daw ay ba't kasi no tatlo kitang nakuha no tatlo kitang na may mga produwa ang daw dako-dako ilas sa yun doon anyway consolidate na lang yung natang karon
hatag natin karon sa mga ano ba Dengke ka sakay na yao, dengke ka sakay. Dengke na i-go inyo tricycle, dengke? Tulet? Oo. So, tanan-tanan sila daw, kwa naman, why man sa may na dako gin ang kwan, ang damage? Medyo ang duwa to, medyo dako-dako gamay. Hmm. Pero aning tatlo, ang isa way gawa mga... Sa promo? Kami naman. Oo. Sino anong mga ngalan nyo? Niel? Sino itong isa to sa isa to kamulan siya? Sino itong ngalan ni... Tonton, hayo niya? Tonton? Hindi naman gano'n, Bruno. Oo. Pero yung kamulan buli. Oo. Si Tonton, hindi ko bulang ngalan niya? Hindi, kubalon. Samon man, pero huwag kubalon. Ano nga lang siya? Oh, din pala siya ito sa ulo. Amo ito sa ulo? Oo, sa ulo. Andi, sa TL yan. Balik ito. Balik TL yan. Sino ang Andrea? Sino ang Andrea? Si, no, Elmer Albedo. Elmer Albedo? Sino ang driver? Kano yan? Amo naman ang may, ano, may face mask. Amo naman. Ah, sino ang alam nyo na yan? Ede Albedo, sir. Oh, why siya yung mano? Why sa mano? Ang impact niya, Rajuman John, sa tricycle, sa pasensya, sa tubang, bala? Sa side wheel niya. Laban-laban sa sulod sa aning sa passengers bala sa unang pulungkuan sang pasahero ang sa Bitara ang ara naman niya sa driver side no sa driver side niya ulo niya sa bali siya wala eh sa wala niya nga side ang wasak niya ang iyang headlight no? So amon siya mga sitwasyon dere no sang big accident na diri sa a corner sang Alan Donny Delgado. Tatlo subong ang damage na prepara sang aton yung mga katapos sang ICER na dalon sa ospital no. So tama ni ayos. Ayos ni ang dugang naton yung mga informasyon sa pagpangalagad naton sa Patrol 774. Ining mga informasyon naton kayo na sa Sibalom, no? May aksidente, magkana nagluntad ang fire truck sa Sibalom Antique. Patay gini ang duwa. Oo, kaluhoy man to. Kaluhoy man to sa mga bombero to. Gani, patay ang duwa, tatlo pilason. Mm. No? Sa may kapag-disasya sa fire truck ay yung sakyan nila. Sa Sityo Bato, Barangay Salvacion, Sibalom, Antique. Ang mga nabatay kilala sa FO2, Joy Ardana, kag-amon yung fire truck driver. Kagang FO1, Daryl John Peralta, isa sa crew na nakaagong sa mga patal na kapilasan. Kag ang mga nagkalapilasan, amon sa FO1, Judy Baldome, FO1, Charmilei Foro, kag FO1, Rachel Lostica. Naging pangdala naman sila sa mga ospital. Ang isa daging diretso kay Nadrisa, sa siyudad sang Iloilo. So daw, alang-alang, nagman ang oras nato na ibanding yung mga balita nato na naman dyan. At ika na nato lang nagkaroon kay Ati Pancho. Amo na yung mga impormasyon na natipon sang patrol. Pinadulong sa inyo sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakipiktibong herbal supplement na may sangkap ng turmeric, malunggay, ang palaya, saluyot, with glass, baligwas, kag vitamin C, ginting yung mga ng 5% kayong lawas, kompleto ang benepisyo. Nagalingkir, nagpabakot, kinagabalansin sa mga sistema sa atong lawas, aprobado sa FDA, a quality product of the Kiko Alternative and Health Food Center. Mabakal sa mga butika, malapit sa inyo lugar. Basta po, Dr. Rido Kiko, sigurado, epektibo. Tatanan natin yung mga driver na nag-apiay sa Bilog Palasol, Visayas, Mindanao, gamit na kamo sa Mega Man Herbal Capsule. Hindi lang epektibo sa mga obra, kundi pati man sa pag-loving-loving kay Mrs. Kag may proteksyon pag inisip sa mga kalalakihan, sobrang sa stress sa ilang mga trabaho. Sa Mega Man, tanan yung problema sa kalalakihan, sabihin pag isa prostate, ulaga na kay misis, maisla ni sa kabaskog, kag pagka-agresibo. Mega Man, herbal capsule, duwala ka kapsula kada adlaw. Ginadulong man sa inyo sang Pegato, Abyss of Premier Homes Incorporated and Crematory, sa Balabago, Harotan, sa Gimbal, Igbaras, Iloilo, kag Bacolod. Ang mga paservisyo, mga indigent na members natin sa syudad, mag-contact lang sa 3291562 or 999-927-8989. Mag-contact lang, no? Kaya makikangot sa kay Feli sa Greg Abesha.
Pinadulang man sa inyo sa Tilawi Milk Tea. Ang franchise sa mong 35,699 lang. Contact lang sa kay Third Ninyo sa 329 o kung sa 0951-646-714 liwat 0951-646-5714 ang Milk Tea ko Tilawi para sa Patrol 774 Rajuman Francis Basco. Tatak RMN. TYRI Rajuman Report. Patrol 774. Oras na ton makasama 10 minutos na kaligat sa alas 12. Good morning na sa inyo tanan-tanan. Way kita chimpodri sa ato siling pag-pangalaga do. Ang oras makasama builo ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. C Vitamin C. Ang Dr. C Sodium Ascorbate Vitamin C 600 mg capsule makasama. Ang importante ni para sa ato siling arawa sa pampabago sa ato siling immune system. Makasama dapat Dr. C Vitamin C. Nga Dr. C Vitamin C. Bangod kay ang Dr. C Vitamin C isa ka alkaline, maayo sa lawas, hindi acidic, di kalidad kay puro crystal powder ang unod sa kada kapsula. Mga kasama kag ini ang iyang kapsula himo sa sea vegetable. Amo na ko nga nga badasig matunaw sa ato sining lawas. Mga kasama, mga walo na katuig nga sa merkado gani ginsaligan nga epektibo. Mag Dr. C Vitamin C na kita. Bangod kay ang Dr. C Vitamin C isa ka bitirano gani epektibo. Dr. C Vitamin C bakla nyo sa mga butika. Patrol 774. Kag makasama sa ato sini mga tagparamati sa ato nga makauturan sa mga inang nagapangita sang inang dekalidad nga herbal food supplement. Makasama yari ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas pinabisa, mas pinausay, mas pinagaling. Bangod kay ini ang may-ari ini nga gindugang nga mga ingrediente pareho abisang mangustin, may-ara pa sang amarguso, balonggay, spirulina kag may-ara pa nga ahos. Gani sa aton nga mga tagpalamati, basta gani para sa mga may high blood, sa mga mataas ang blood sugar kag sa mga mahikong dugo, yari makasama ang Santon Plus Gold. Mas pinabisa, mas pinausay, mas pinagaling. Bakla nyo sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Kag sa ato naman nga makauturan nga inang naga pangita sang kaping pampabakod sa ato sining resistensya plus para sa mga may migraine, para sa mga nagabutod ang tiyan kag daw hindi matunawan, yari makasama ang Nance Corn Coffee. Ang Nance Corn Coffee himo sang Herbs Med Pharma makasama. Nabakal nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Ang Bravo Pochumim Capsule Full Supplement Capsule for Men. Bakla nyo sa mga butika makasama para sa mga kalalakinhan kag mga kababainhan, labi na sa mga mag-asawa nga daw medyo nagamatamat na duga, dula ang gana sa kama. Mga kasama, yari ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo sa mga butika para pampabaskog sang manoy. Kag pampakwan, balik sang gripo sang nagahubas nga bubon ni Mrs. Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo na sa mga butika ha. Malapit sa inyo nga mga lugar. Yo lang ala na chimpota pero may naga-request pa. Ah, ma. Ayang gabi lang gali ha, sa kwan sa mayang gabi lang gali sa kay kwan no, sa kay Pork Chop 91 kay Ihadari Nagules, mayang gabi man sa kay Ria Capanas, kay Rosie Rojas, sa kay inang Jocelyn Rivas Puerte, kay Junji Puerte, mayang gabi gid kag sa kay Star kag kay Soul dira sa Orlando, Florida. Ayang gabi ang wala lang alang ta ba imbes nga madrama pagkita ini nagkataka drama ba. Ah, oh, kag sa tanan-tanan nga mga taga Gimarasta, ah, don't you worry, buwas padayunon ta ato sila nga pagpangalaga kay interbyuhon tang barangay kapitan sang barangay San Miguel may kasama. Ano yung nag-auyat karon sang lupon taga Pamayapa kay nag-atubangay kuno to si Vice Governor John Edward Gando kag si Mr. Edgardo Galon. Ambali Mr. Edgardo Galon nagapangayo kuno to sa pasinsya
Di para nga fair ato presentation, di patawag ta na maliwati, Radyo Man Frances. Interviewan na maliwat si Vice Governor John Edward Gando sa buwas. Pamagkuta sa akong tuod na nga nagpangayo sa pasinsya sa kay Mr. Edgardo Galon. Sa tubang ni Barangay Kapitan Falcon. Ang Barangay San Miguel sa Banwa, sang Jordan. Kay para nga mapamangkot ako na nung rason nga nagpangayo sa pasinsya. Kay why man sa balay kasumbag. Tapos ang mga bodyguards yan, hindi na ni subong. Dapat dalhon ini, kag dugangan ini, amon isang dalon sa pagpasaka sa kaso. So galing kay lang alang na chimpo ta. Buwas ha, itay kita mga kasama. Sa nag-request ang kanta, preparar na kamo. Makanta na taturag soya. Aryo matindog na ko. Preparar. Naka-Amerikana pa kung adaan, no? Kampiyon eh. Naka-Amerikana, adaan, no? Hindi ka namin namin isang Amerikana. Ako sa Murinas, ako kortesi ini sang kwan, sang punerarya. Ala, sige. Prepara na. Makanta na ta. Ari ng kwanta ang turagsoy ta. Ready na, ready. Ayos. Sige, ready para sa aton nga mga kauturan nga managahulat-hulat sa turagsoy. Fire! Insag ako ang sapa-sapa dito sa may tadamnantan. At turag soy na ako nadatpan. Inhimo ko nga linagbang. Nag-abot ang mga bisita. Kaparkada ko sa inuman. Linagbang ko nga turag soy. Amon insumsuman. Kung aturag soy sa sapaw, nagalangoy langoy, inlaktan, pagit sang inamos, pinamalhas, itkamisang igot, ang siling, sang nakatilaw, sampatit, ang timprada mo, pinagpang, aturag soy, kanamit kitro. Pagkatapos namon si kahon, linagpang ko nga nagbati, ay nagatihal, nagasiyok-siyok, kay ang bitik, kamagkahati, may nagatulo ang luha, nga wala naman si kasuko, tungkol sa koragsoy, na ako linagpang, tama ikakahan. Sapaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pag-insang ginapos, pinamalhas, ikamisang higot, ang siling, sang nakatilaw, sampakit, ang diplada mo, linagpang, ngatuklag soy, kanamikit mo. Sang nakatilaw, sampatid, ang timplada mo, linagpang, ngatong lagsoy, kanamit kid, bro! Ayos! Thank you! Sa ato sininga mga tagpunamati, walikit kimpo, dari sa ato sininga pagpangalagad, sa ngalan sa ato nga mga RMN reporters, Radyo Man Francis Basco. Upo na itong dari sa News Center, Radyo Man Solo Flight, Radyo Man Mia Kabugwason tayo. Punaton rin sa technical side, Radyo Man Joy Van Basco Jr. Sa transmitter, punaton si Chief Atoy Alia. Ako naman yung kasama, Radyo Man Jun Alohado Kapulot. Tatak RMN.